Sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 47 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa UFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the undisputed #1 radio network kinakantri ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Sabado, Hulyo 30, tuig 2022. Sa mga kabombo live nga malantaong Bombo Hanay sa Udto sa Facebook page sa Bombo Radyo Iloilo, sumungman sa Bombo Radyo Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sang Bombo Radyo Iloilo. Sarang man nga mabatian live gamit ang imong cellphone sa pag-download naman sang Bombo mobile app. Pagin-updated karon sa madalakuan kag mga nagapangunang mga balita sa paglagon sa www.bomboradyo.com, ang official website sang Bombo Radyo Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon ini mo lang rimang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Kag karon yari na madalakuan kag mga nagapangunang mga balita. Istoryahan naton ining ginaduso karon nga pag-regulate sang container van parking sa kilid sang dalan. Ang akon nga madumduman nyo pa nang intupikod man naton sang nakaligad sini may nadlaw. May kantanan man sa gyapon sa sining road clearing, why labot sang road clearing, ining masaming ginatunaan man sang disgrasya sa dalanon. Dugang pa nga mga balita kag impormasyon, mga ginpaydalom sa anti-drug rehab program nga wala makatapos ginabisitahan sang Philippine Drug Enforcement Agency. Sa iban pa nga mga impormasyon, supply sang uling ginakulang bangod maulanon ang tiyempo. Apektado karon ang paghimo sang uling sa aton sining mga kabombo bangod sa sining hindi paborable iyang tiyempo. Sa nakaligad sining mga umalin pa sa nakaligad sining simana. Istoryahan man naton banwa sa aton sining pa nga pagpalayag ang oil price adjustment sa masunod sining simana. Masaka iya ang presyo sang gasolina. Manubo naman ang presyo sang diesel. Ang gasolina, ang isaka iya ginabanta sandig diri sa forecast mga kabombo among 50 kag tubtob 70 sentimos saka iya sa presyo. Ang diesel manubo sang piso tubtob 1.20 piso kag 20 sentimos. Ang Western Visayas Transport Cooperative nagpatigayon man sang ila sining iyang General Assembly. Hibalo naton karon kung anong mga impormasyon may kantanan sa sining General Assembly nila. Kag syempre sa mga kabombota, standby ka muna kay aton sining igaplastar sa inyo kung paano kamo iya makapasakop sa enhanced swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. 6.5 million pesos ang total cash prize nationwide. Kasyasiyahan ng Bombo Radio at Star FM. Sa aton sining mga kabombo, may tatlo ka pamaagi diri kung paano ikaw magdaog. Ang tatlo pamaagi sini patpaton tas dili lamang madugay sa aton sining mga kabombo, standby ka muna nay kay check karon taman ang pinakauli sining lakat sang panahon. Diri iya sa Pag-asa Forecasting Center, Pag-asa Doppler Radar Station. Kay ginapayag diri banwa nga may duha pa ka bagyo nga ginalauman nga magasulod sa Philippine Area of Responsibility. Subong iyang adlaw maulanon ang aton sining simpo sa probinsya kang Antique. May pagbaha na dito nga na-record. I-check naman na ina karon sa aton sining paray nga pagpangalagar. Si Sir Rolly Cuenca nag-standby sa aton sining linya. Sir Rolly, si Momo Chami ni maing udto, sir. Yes sir, mayong udto sir no kaga sa aton man nga mga tagpalamati. Amo na itong latest weather update sa subong adlaw, Saturday, July 30, year 2022. Sa karon ang aton gina-monitor nga si Bagyong Esther, nag-accelerate siya pahula galing sa pahulag westward. Uli siya nasiplatan as of alas 10 kainas ang aga. Ang iya sentro yara sa 550 kilometers east of Isbayat, Batanes. May maximum sustained wind of 45 kilometers per hour malapit sa sentro, kag gastenes nga up to 55 kilometers per hour. Nagawulagin ni siya westward sa kadasigon nga 20 kilometers per hour.
Base sa iyang forecast track, si Bagyong Esther ginalauman naton nga magwa sa aton nga Philippine Area of Responsibility by tomorrow early morning or early morning or afternoon. Kaga ining si Bagyong Esther amo ni sa subong naga-enhance ang aton nga southwest monsoon or habagat, which is amo subong naga-epekto sa southern Luzon kag Visayas. Kani bagod sining southwest monsoon ang western Visayas maka-eksperyensya sa nga magalumon nga kalangitan kag may mga lapta-lapta nga mga pagulan-ulan, pagpangilat kag pagpanaguob. Kasarangan ng hangin na linabagat na nakatungdan ang magadalas ng kasarangan nga mga pagbalod sa kadagatan. Para sa aton forecast range of temperature, dira kita sa 25 to 31 degrees Celsius. Aton adlaw nagbutlak alas 5:38 kag magatunod din siya alas 6:14 karon sa kasisidnon. Kagamon natong latest weather update talindi sa Iloilo Pagasa, Role Cuenca. Sir, ipamangkot ko lang, may ginalauman pag kita ng mga duwa pa ka bagyo sa pagsulod naman niya sa bulan sa Agosto ang natalana nga magsulod rin sa Philippine Area of Responsibility. Magluwas ka, Esther? Yes sir, bali sa subong sir, sa bulan sa August no, may gina-forecast naton may duwa or tatlo kita ka bagyo nga magsulod or mag-develop sa aton nga Philippine Area of Responsibility sir. Alright, pero apisar nga hindi apektado di ang Western Visayas sa karon sa Bagyo Esther, mapiktuhan sinigapon kay ang Southwest monsoon o kunabagat amo ni nagatuga sa pagulan-ulan? Yes sir, sakto na sir. Although nga wala ini direct effect si Bagyong Esther, pang may enhancement li sa Southwest monsoon which is amo na subong nagadala kag nagatuga sa aton nga mga pagulan-ulan dito sa Western Visayas sir. Aha, pananglitan maka-exit na sa PAR si Esther by tomorrow morning. Expectaro naman nato mangin generally fair weather kita Sir Rolly. Yes sir, bali once nga makagwa ni si Bagyong Esther by tomorrow morning or afternoon, may generally improving weather condition nakita sa nga ginalauman. Alright, pagkatapos ang letter E, F, kung sumulod yun man abi, pananglitan lang sa Parliwat, ang masunod sini nga bagyo by August, anong pangalan niya sini Sir? Yes sir, ang F sir is Florita sir, no? Muna sir ang next kung may bagyo gid man ang next kay Esther sir. Florita, kag Yes, kung sir. mag-G naman iya Sir Rolly? Gardo sir. Gardo. Yes sir. Wow, porting ang mga pangarap. Florita, kag Gardo. Anyway, thank you so much Sir Rolly. Mayong utuluan sa inyo. Yes sir, thank you and may old to man. Diri wabit si Sir Rolly Cuenca nagikan sa Pagasa Forecasting Center, Pagasa Doppler Radar Station. Pag-exit ni Esther, kung may magsulod yung mga bagyo sa PAR, of which ginalauman, 2 to 3 ka mga bagyo ang ginalauman yung magasulod sa Philippine Area of Responsibility by the month of August. Ang pangalanan sini si F, Florita. Pagkatapos kay Florita, si Gardo. Alang-alang naman bi makabalik sa letter C, no? Cardo gwa ito kron. Yung mag-Cardo, yawan taguro bumbo umel, no? Bumbo umel. Bumbo Brenan, gali engineer. Sus Maria kagusip na, mas bumbod sa man. Anyway, kung magka-exit na si Bagyo Esther sa Philippine Area of Responsibility, pisar nga hindi kita ya direkta apektado dire sa bahin kino sa Western Visayas, sa aton sini nga mga kabombo makangko na kita ya sang manayanaya sini nga tiyempo and hopefully ang aton sini nga weekend mangin favorable man para nga ti damo aktibidades nga mahimo naton sa tagsa sini iya ka Domingo nga adlaw kag pinaka-importante gisa na drang family bonding man 56 minutos na nakaligad karon sa takna sini nga las 11 driman sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo, atensyon kamo ha. No? Atensyon kamo kay 6.5 million pesos cash sa siyahan ang igapanagtag nga papremyo nationwide sa enhanced swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Linibo nga cash sa siyahan ang nagahulat kada semana sa weekly prices naton. Kag mas madamo pagin nga premyo ang nagahulat sa Grand Draw. No? Gani magpreparar na kamo kag mag-intra sa enhanced swerte sa palengke promo 2022 ng Star FM at Bombo Radio. May tatlo sini ka pamagi agud iya nga magadaog. No? Sa aton sini nga mga kuturan kag kung damo ang pamagi nga magadaog ka, mas ginpadali pagid
ang pamagi agod nga ikaw ang mag-intra o kon magpasakop. No? Isunod lang sa puti nga sobre ang nabakal sini nga proof of purchase. Isulat sa gwa sang envelope sa upper left corner ang pangalan, edad, address, contact number, contact number, pirma kag week number. Magambang kang week number 1 pa lang kita subong ha. Kagalan sa nga proof of purchase nga imo sini nga ginlakip. Isulat sa tunga kabahin sang sobre. Ang sobreta, by the way, legal size. Mga malikaw nga legal size. Long ina siya. Tapos puti. Now, kung may blue kag may pula dira karon nga samo, likawin nyo na kay basi ma-disqualified ka mo. Kay dapat puti lang yan nga sobre. Magambang kita puti gid. Sa aton sinamatag palamati karon kag mga kabombo. Isulat sa tunga kabahin sa sobre ang promo title, Enhance Swerte sa Palengke Promo, care of Bombo Radio or DYFM Bombo Radio Iloilo. DYFM Bombo Radio Iloilo, Mapa Street, Iloilo City, kag ihulog ini diri sa istasyon sa Bombo Radio ukon sa aton sini nga mga designated drop box centers. Gani magpamaklon na kamo sa mga produkto, no? Mga proof of purchase ta, agod nga makaangkon kamo sang kahigayunan nga magdaog sang kasyasiyahan. Ano ang mga proof of purchase dapon nga tipunon bumbutsam? Balikan ta na balang karon sa aton sinipanay nga pagpangalagad pagkatapos sa mga nagapanguna kag mga mainit naman yung mga balita kaupo naman sa Bombo News Center. Tanan kita mayara sa mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayos sa eksperto nga maggamit sa cotton fabrics. Pilipinas, sa lumang oras sa buong mundo, daritang Bombo Network News Noontime Edition, araw ngayon na Sabado, Hulyo 30, 2022, sa ulo ng ating mga balita. Sa ulat panahon, muling paglakas ng habagat dahil sa paghatak ng bagyong Esther, muling ibinabala ng Pag-asa. Samantala, yung mga nagaganap na aftershocks doon po naman sa lalugin ng Abra matapos ang malakas na paglindol aba ay pumalo na sa mahigit 1,300 ayon sa PHIVOLCS. Ang Japan government naman magbibigay ng emergency relief aid para sa mga lugar sa Northern Luzon na apektado ng nagdaang magnitude 7 earthquake. Samantala sa police report naman, mga SAP troopers at armed forces tumutulong na rin sa pag-secure sa Lamitan City, Basilan bilang dagdag seguridad. Ang DILG naman tiniyak ang hakbang ng national government para mapanatili ang kaayusan sa Basilan. Sumukong mga rebelde naman hinarap ni DILG Secretary Abalos. Samantala, suspected cases ng monkeypox dapat daw madala sa isolation facility sa ospital para maobserbahan at malunasan. Ang gobyerno ng Pilipinas nagipag-usap na rin sa Amerika para makakuha daw ng bakuna kontra monkeypox. At sa international news naman, ang Brazil at Spain nakapagtala na rin ng unang monkeypox death. Sa sports balita naman, ang NBA inimbestigahan na rin ang Philadelphia Sixers sa maring paglabag daw sa pinasukang kontrata sa mga star players na sina James Harden, PJ Tucker at Danuel House. At sa entertainment news naman, muling paghingi ng paumanhin ni Hollywood star Will Smith sa pananampal noon kay Chris Rock sa Academy Awards o mani ng mga reaksyon.
At live, nationwide, worldwide, via satellite. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang maghahatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Muli pong ibinabala ngayong tanghali ng Pag-asa ang paglakas pa ng hanging habagat dahil sa dalawang bagyo ngayon sa Pacific Ocean. Una na rito ang bagyong Esther na nasa silangang Northern Luzon at ikalawa ang bagyong nasa labas pa ng Philippine Area of Responsibility o PAR. Ayon sa Pag-asa, maaaring makapagtala ng malalakas na buhos ng ulan ang ilang bahagi naman katulad ng Metro Manila, ilang lugar sa Calabarzon, Mimaropa area, Zambales, Bataan, Antique at Aklan. Ang mga lugar na nabanggit ay lantad daw sa mga pagbaha at pagguho ng lupa kung sakasakali. Maliban dito, posible rin ang thunderstorms sa iba pang parte ng ating bansa. Kadalasan itong naranasan tuwing hapon naman at gabi. Samantala, umaabot na sa 1,315 aftershocks ang naitala ng FIVOX sa lalawigan ng Abra matapos nga ang 7.0 na magnitude na lindol noong nakalipas na araw. Sa nasabing bilang, nasa 369 ang platted, 33 naman ang naramdaman mismo ng mga residente. Ang naturang tremors ay may lakas na 1.4 hanggang 5.0 magnitude. Pagtaya pa ng mga eksperto na maaari pa itong umabot sa mga susunod na linggo, kaya pinaiiwas pa rin ang mga mamamayan sa mga lugar na markado bilang high risk dahil sa mga natamong bitak. Samantala sa kaugnay pa rin nga balita, tumutulong na rin umano ang mga tropa ng Armed Forces of the Philippines sa pag-secure naman sa Lamitan City sa Basilan bilang dagdag seguridad matapos mapatay kahapon ang ama ng suspect na pumatay din sa dating mayor na dadalo sana sa isang event sa Ateneo de Manila University. Iniulat sa Bombo Radio ni Police Brigadier General Arthur Cabalona, ang Regional Director ng Police Regional Office ng Bangsamoro Autonomous Region ni Muslim Mindanao o BARM, magsasama ng puwersa ang Police Provincial Mobile Force, Special Action Force at ang SAP, itong mga sundalo upang tulungan ang local police sa Lamitan. Una rito pinangangambahan ang pagtaas ng tensyon dilan sa magkasunod na patayan ang pagbaril ni Dr. Chow Chow Yumol kay dating Mayor Ros Furigay. At wala pang isang linggo ay pinatay naman kahapon doon sa Lamitan ang kanyang ama. At ito nga si Dr. Yumol na ang kanyang ama ay isang retired policeman na si Rolando. Inasahan na bukas, araw ng linggo, ay dadalhin naman sa Basilan ang labi ng dating mayor mula rito sa Metro Manila. Kaugnay nito, muling nakiusap ang mga otoridad na iwasan sana mga espekulasyon dahil sa wala pa naman silang ebidensya, suspect at testigo na maaaring magbigay ng koneksyon sa nangyari sa Ateneo shooting incident at doon naman sa Lamitan City. Kaugnay pa rin yan, inatasan na ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Benhur Abalos Jr. ang Philippine National Police na paigtingin pa ang pagbabantay doon sa mga checkpoints at gayon din sa borders para paigtingin ang seguridad doon sa Lamitan City, sa Basilan. Kasunod na nga ito nga naitalang pagpatay sa ama ng doktor na si Chow Chow Yumol na siyang suspect sa pamamaril sa Ateneo noong July 24. Ayon sa DILG Chief, upang pinag-utos na nito ang pagpapaigting ng pagbabantay sa mga checkpoints upang hindi na rin makatakas pa ang suspect sa pagpatay sa retired PNP official na ama ng nakabilanggong si Yumol. Sa kabila naman ng nangyaring pamamaril sa nakakatandang Yumol, sinabi ni Abalos na ginagawa ng PNP at ng lahat ng police units sa Basilan na mapanatili pa rin ang kapayapaan at kaayusan sa Island Province. Si Rolando Yumol nga ay isang retired police master sergeant na idineklarang dead on arrival ng doktor sa Maylamitan District Hospital matapos na magtamo ng 4 na tama ng baril mula sa hindi pa nakikilalang dalawang suspect kahapon, July 29. Mamaya, abangan pa ni detalye ng mga balita. Ang gobyerno ng Pilipinas abay nakikipag-usap na rin sa Amerika para makakuha ng bakuna kontra monkeypox. Samantala naman sa entertainment news, itong muling paghingi ng pamanhin ng Hollywood superstar na si Will Smith sa pananampal noon kay Chris Rock sa Academy Awards, abay umani ng samot-saring mga reaksyon. Bago ang balitang yan, samantala ang DILG ay tiniyak din ang national government para mapantili ang kaayusan dyan sa Basilan. Yan, iba pang mga balita mula kay Bobo Dennis Samito. Personal na hinarap ni Secretary Benhur Abalos ang mga
sumukong rebelde. At yan ay kaugnay pa rin ng pinaigting na kampanya ng pamahalaan na pagbabalik loob nitong mga rebelde na ito at kaakibat yung mga programang nakapaloob sa pamahalaan kung saan nga ay pinagbibigyan ng isa pang pagkakataon nitong mga rebelde na ito upang ma-enjoy naman nila yung buhay na mapayapa at malaya sa harap na rin ng ginagawang pagsuko dahil dun sa iba't ibang rason. Pangunahin na yung kakulangan ng kabuhayan sa ilang mga lugar na kanilang pinupuntahan bilang mga rebelde. Kaugnay nito ay nangako si Secretary Benhur Abalos ng DILG na kanilang patuloy na tutugay-gayan ang kalagayan ng mga nagbabalik loob ng mga rebelde, kasabay na rin ng kanilang pangako na pagkakalooban ng kabuhayan ng mga ito sa panahon ng kanilang pananatili doon sa pagbabagong buhay. Samantala ay tiniyak din ng DILG na hands-on ang national government dyan sa sitwasyon sa Basilan. Ito ay kaugnay nga nung nangyari na pagpatay sa dating pulis na si Rolando Yumol. May mga hakbang umano ang pamahalaan upang mapaigting pa ang seguridad sa naturang probinsya, ngunit hindi naman dapat maapektuhan ang kabuuan ng kabuhayan at kasama na yung pagdating ng mga turista at iba pang mga aktibidad. Yung pagninegosyo ganun din, hindi dapat maapektuhan ng mga ganitong isolated incidents. At kaugnay niyan, narito ang naging bahagi ng mensahe nitong si Secretary Benhur Abalos na humaharap ngayon doon sa ilang mga rebel returnees. Barkada, umiikot. Pero habang nakikita ko sila kanina, naiisip ko na ang hirap na naging buhay ninyo. Na nasa bundok, nagtatago. Hindi ninyo alam kung kailan kayo mahuhuli. Hindi nyo alam kung ano mangyari sa bukas. Pero tignan nyo ang mga batang ito. Hindi bali ako, matanda na ako 16 years old na ako Pero itong mga batang ito, na dapat nabubuhay tayo para sa mga bata. Hindi ba? Napakaganda ng ginawa nyo. Dahil ito yung simbolism sa ang sulu. Pwede tayo magtrabaho rito. Pwede kayo maging halal na sentro rito at yung mga isda ninyo, yung mga gulay ninyo, export natin. Yung tourism ninyo, yung mga beaches ninyo, dinaig pa ang pinakamagagandang beaches dito. Marami na nightlife. At ako'y nagpapasalamat dahil for the first time, kung malaman ng buong mundo ito ng Pilipinas, walang naging gulo sa Sulu for 1 year. Ang eleksyon ang pinakamatahimik. Kaya sa nangyaring ito, anak, sama-sama tayong lahat. At tandaan nyo ang gobyerno, dahil andyan natin Pangulo, maski buwan-buwan, andito DILG. We will make sure talagang from agriculture to tourism, hindi lamang ang kapayapaan, kaakibat yan. Dadaigin natin ang kapitbahay natin. Talagang yayaman ang Sulu dahil talagang mayayaman kayo at alam ko, ginintukan ng puso ninyo. Naghihintay lamang tayo na oportunidad at ito ang pinakamagandang oportunidad. This is a very historical day. From the bottom of our hearts, welcome to the government and we will make sure that our children will live a good, better and brighter tomorrow. Kaganda ang kanilang kinabukasan. Yan ang pagtrabahuhin natin lahat, Muslim, Kristiyano, sama-sama tayo. Lahat tayo'y Pilipino. Yan ang tinig ni DILG Secretary Benhur Abalos sa kanyang personal na pagdalaw sa lalawigan ng Sulu at pati na dun sa iba pang mga lugar dyan sa bahagi ng Mindanao dito sa pinaigting na kampanya ng gobyerno dun sa mga in-encourage itong mga rebelde na magbalik loob at mamuhay ng malaya sa panahon na ganito. At yan ay parte ng mga programa ng DILG, PNP at ang iba pang ahensya ng pamahalaan na nasa ilalim ng Marcos administration. Bombo Elmar? Kaya pala yung isang mambabatas dyan sa Basilan, labis-labis yung kanyang pakiusap, Bombo Dennis. Kung ganito may mga nare-report na karasan sa kanilang lugar, masasayang yung kanilang pinagsisikapan. Tulad niyan, ipinagmamalaki ni Secretary Abalos yung mga lugar na yan, yung Sulu, yung Basilan na yan, Bombo Dennis. Ano pa mga marching order niya, Bombo Dennis? Kasi yung report kanina, hindi naman kailangan ng dagdag persa sa Basilan. Pero ano pa kaya dyan ang may tutulong pa dyan ng DILG para mapanatili yung kaayusan dyan sa Basilan, lalo na Bombo Dennis?
Sabi niya, Bombo Elmar, yung mga LGU officials, gampanan talaga yung kanilang trabaho. At kung may mga insidente na ganito, tutukan at sabi niya, dapat hindi makatakas yung mga personalidad na responsable sa mga kalintulad na aktibidad, yung mga karahasan, upang huwag talagang maapektuhan yung kabuhayan. So sabi niya, kung may mga issue tungkol sa pagninegosyo, agad na ipaabot sa national government para ma-address yung mga problema na yan. At tungkol sa issue pang seguridad, dapat nakararating sa mga tanggapang kinauukulan at hindi ito hayaan na mag-escalate at magkaroon pa ng mas malawak na problema. So sabi niya, habang maliit pa yung suliranin, ay maipaabot na sa mga kinauukulan sa lalong madaling panahon. In-encourage nga rin niya yung mga karaniwang tao doon na ugaliin na magsumbong kung may mga kahina-hinala para hindi na umabot pa talaga doon sa mga malalawak na mga karahasan at mga yung extremism, Bombo Elmar, yan yung iniiwasan. Kaya't ang paghimok ng DILG sa pakikipagtulungan ng mamamayan ay gano'n na lamang dahil siyempre ito yung sitwasyon na hindi naman talaga kayang gampanan lahat ng pamahalaan na bantayan ang bawat isang tao. Pero siyempre ang mamamayan ay kung sila may mga kaalaman hinggil doon sa kanilang komunidad, ito na yung pagkakataon para at least work hand in hand, ika nga, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates yan ng Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Abangan pa mamaya sa ating international news, yung bansang Spain at gina rin yung Brazil ay nakapagtala na rin ng mga nasawi ukol pa rin dito sa monkeypox. At itong ating namang gobyerno nakikipag-usap din naman doon sa mga foreign government na sa Amerika na magkaroon pa ng tinatawag naman na bakuna laban naman sa monkeypox. At inantay din natin na maka-interview natin ang pinaka-latest na development dyan sa NDRMC. Kaugnay pa rin sa epekto nitong malakas na lindol na tumama naman sa lalawigan ng Abra. Pero bago ang mga balitang iyan, samantala muna. Samantala muna sa patuloy pa ng ating mga balita, ipinayo ng presidente ng asosasyon ng mga pribadong ospital na dapat na dalhin sa ospital ang mga suspected na kaso ng monkeypox para sa isolation para maayos na obserbasyon at malunasan sila. Paliwanag ng Private Hospital Association of the Philippines Incorporated President na si Dr. Jose Rene de Grado na hindi maaring manatili lamang sa home isolation ang isang suspect sa monkeypox case dahil sa posibleng humantong ito sa pagdami pa ng kaso. Git pa ni Dr. De Grado na mas mabuting sa mga ospital mag-isolate ang isang suspected monkeypox case dahil sa may marami naman anyang isolation areas ang mga ospital ngayon. Ito ay upang matiyak din kung ito ba ay isang monkeypox virus upang maibigay ang karapatang lunas o karampatang lunas sa mga pasyente. Nakahanda rin naman ang mga pribadong ospital kung sakaling magkaroon ng karagdagang monkeypox cases na ma-detect naman dito sa Pilipinas. Una nang iniulat ng Department of Health ng unang kaso ng monkeypox sa Pilipinas ay na-discharge na sa ospital at sumasilalim na rin ngayon sa striktong isolation at monitoring sa kanilang bahay. Mayroon namang naitilang 10 close contacts ang naturang pasyente bagamat wala namang nararamdamang sintomas sa mga ito ayon pa sa mga eksperto. Samantala, nakikipagdialogo naman na ang gobyerno ng Pilipinas sa Amerika para makakuha ng supply ng bakuna kontra sa sakit na monkeypox. Ito ay kasunod na rin ang pagkakadetect ng unang kaso ng zoonotic disease na ito dito sa Pilipinas na kinumpirma naman ng Department of Health. Ayon kay Health Undersecretary Beverly Ho, piling pangkat lamang ng populasyon na kailangang mabakunahan ang kanilang uunahin dahil wala pang gaanong available na supply ng naturang bakuna sa ngayon sa merkado. Paliwanag din ng DOH official na hindi tulad ng COVID-19 na kailangan lahat ng populasyon ay mabakunahan. Sa monkeypox ay piling populasyon lamang. Una rito, ayon sa United States Centers for Disease Control and Prevention, sinabi nitong wala pang specific treatment para sa monkeypox, subalit maaari namang gamitin ang antiviral drugs at vaccines na na-develop para sa smallpox
para magamot ang naturang viral disease. Nito ngang araw ng Biyernes, July 29, iniulat ng DOH na isang 31 anyos na Pilipino ang dinapuan ng monkeypox na dumating mula sa abroad noong July 19. Kasalukuyan pa itong sumasa-ilalim ngayon sa striktong isolation at monitoring sa kanilang tahanan. Kung maalala nga, idineklara ng World Health Organization ang monkeypox bilang isang public health emergency of international concern kung saan ang sintomas nito ay makikitaan ng lagnat, pananakit ng ulo, panghihina ng kalamnan at mga pantal. Ayon pa sa WHO, ang monkeypox virus ay nahihawa ito mula sa hayop na naitatransmit sa tao at human to human sa pamamagitan niya ng close contact sa isang nahawaang tao na may sugat, sa pamamagitan din ng body fluids, respiratory droplets at mga kontaminadong materyales tulad na lamang ng beddings. Samantala sa patuloy pa ng ating mga balita, napatanatili daw ng Pilipinas ang mataas na rating sa paglaban sa human trafficking sa 7 sunod-sunod na taon mula pa taong 2016. Batay naman sa US State Department's 2022 Trafficking in Persons Report, lumalabas na napanatili ng Pilipinas sa Tier 1 ranking nito na nagpapakita daw ng pagsisikap ng pamahalaan para matugunan ang problema sa human trafficking na pasok naman sa minimum standards ng US Trafficking Victims Protection Act of 2000. Sa isang statement kayo na sinabi ng Department of Foreign Affairs na nanindigan ng gobyerno ng Pilipinas sa commitment nito sa pagtataguyod at pagprotekta ng karapatang pantao at Tier 1 ranking ng isang bansa ay pagkilala daw sa whole of government approach ng DFA at ng Interagency Council Against Trafficking o ICAT para mapigilan pa ang trafficking, pagprotekta rin sa mga biktima at paglilitis na rin sa mga perpetrators o nasa likod ng mga heinous crime. Sa kabila nito ay pinunto naman ng US State Department na ilang traffickers lamang ang iniimbestigahan o inaresto at wala pa rin naman anyang report sa pagpapanagot sa mga opisyal na sangkot daw sa mga human trafficking crimes. Sa panig naman ng DFA, sinabi nito na patuloy ang pagpapugnayan ng gobyerno ng Pilipinas sa civil society at sa international community para mapa-improve pa ang polisiya at legislation at mekanismo para mapawasan at mapuksan ng tuluyan ang issue naman sa crime trafficking. Kasama din ang Pilipinas na sa bahagi ng Tier 1 pagdating sa paglaban sa human trafficking ay ang bansang Australia, Canada, ang Chile, yung Germany, Singapore, United Kingdom, gina rin ang Amerika. Abangan pa ang detalye ng mga balita, ang Japan ay magbibigay din ng emergency relief doon po naman sa mga lugar na tinamaan naman itong nagdaang magnitude 7 na earthquake. Samantala muna ang Senado, tiniyak na may papasakagad ang kauna-unahang national budget ng Marcos administration. May mga detalye pa rito si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Ever, kumpiyansa si Senate Finance Committee Chairman Sonny Angara na may papasa nila on time ngayong taon ang kauna-unahang proposed national budget ng Bongbong Marcos administration. Sinabi ni Secretary or Senator Sonny Angara na nagkausap na sila itong si Speaker Martin Romualdez ng Kamara na sakaling matanggap bago o kaya sa August 25 ang panukalang budget mula sa Malacanang ay tiyak na mapagtibay ito sa unang bahagi ng Oktubre. At dito ay agad daw may transmit sa Senado na agad naman nilang atupagin para maipasa bago matapos ang taon o sa loob ng Disyembre. At sinabi pa ni Senator Angara na batay kasi sa saligang batas ay kailangang may transmit sa Kamara para sa kanilang deliberasyon ang proposed national budget isang buwan pagkatapos o sa loob ng isang buwan pagkatapos ng kauna-unahan nitong State of the Nation Address ni Pangulong Marcos. At tingnan natin, Bombo Elmar, kung itataas ba o magkano ang itataas ng naturang 2022 national budget na ngayon ay nagkakahalaga ng 5.25
24 trillion pesos. Narito pa ang dagdag na bahagi na pahayag ni Senate Finance Committee Chair Sani Angara. He's confident na basta matanggap nila yung budget a month after the SONA, which is the required period sa ilalim ng saligang batas, August 25, may papasa nila yan ng early October, may ibibigay na sa Senado. So yun, magandang yun ay nagbibigay na sapat na oras sa Senado para pagdebatin, masusing pag-aralan yung budget for 2023. So oras yun, at saka gusto talaga natin, dahil bago nga administrasyon, gusto natin na on time natin maipapasa before January 1. Usually naman, Bombo Elmar, bagamat wala pa sa kanila yung maipapasang bersyon ng Kamara, ang Senado rin ay sumasabay na rin na nagsasagawa ng mga committee hearings kaugnay sa mga budget ng bawat ahensya ng pamahalaan. Bombo Raymond? Yes, Bombo Elmar. Tama-tama sabi ni Senador Angara, bago yung administrasyon, for sure, magpapakitang gilas yung mga mambabatas. Congressman, Senators, Bombo Raymond, baka tuloy-tuloy, smooth sailing itong budget ng Marcos administration, Bombo Raymond. That's right, Bombo Elmar. Lalo pa tayo ngayon ay nasa pandemic pa. So, kailangan na may pasa ito on time. Otherwise, wala tayong gagastusin next year. Lalo pa papunta pa lamang, sinasabi nga sa endemic, yung COVID-19 pandemic. Lalo pa nandyan pa yung mga inaasahan natin na mga pinsalang maaaring idulot ng mga sakuna, mga bagyo, baha, Bombo Elmar. Talagang magandang abangan ito, kung paano ang negosasyon at gina rin itong pakiusapan, Bombo Raymond, lalo na ang DA ngayon, Department of Agriculture Secretary ay si Pangulong Marcos mismo at ang DepEd mismo ang Vice President. So magandang tingnan itong mga susunod na kabanata, Bombo Raymond. Ay, yan yung, kumbaga, kahit siguro nakapikit na yung mga senador, mga kongresista, Bombo Elmar, doon sa ipapanukala na budget ng Agriculture Department at ng Department of Education dahil dalawang, kumbaga, heads of the Executive Department na yung head o namumuno rito, Bombo Elmar. That's right. Maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, sasaklolo rin ang League of Cities of the Philippines at ang Cebu Provincial Governments doon po naman sa mga biktima ng nakaraang trahedyo kaya naman ay paglindol. May mga detalye na kong impormasyon ng Star FM Cebu. Nakatakdang magpaabot ng tulong ang Cebu Provincial Government sa mga naapektuhan ng magnitude 7 na lindol sa Hilagang Luzon. Ito ang inihayag ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia na magbibigay ng cash assistance ang Kapitolyo. Hindi pa niya matukoy kung magkanong halaga ang ibibigay dahil hihingi pa sila ng karagdagang impormasyon kung ilang LGUs ang apektado at ang lawak ng pinsala. Samantala, hinimok naman ni Cebu City Mayor Michael Rama ang lahat ng city mayor sa bansa para tumulong din sa mga apektadong lugar, lalo na sa mga lalawigan ng Abra at Ilocos Sur. Bilang National President ng League of Cities of the Philippines, inatasan nito ang League Secretariat na hilingin ang mga city mayor sa bansa na magpadala ng agarang tulong sa mga apektadong LGUs. Inatasan din ng alkalde ang City Disaster Risk Reduction and Management Office or CDRRMO na magpadala ng quick response team na magsasagawa ng assessment kung paano makapagbibigay ng karagdagang tulong sa lugar na higit na naapektuhan. Posible ring magpadala ng tulong pinansyal ang pamahalaang lungsod sa mga particular na LGU na mas nangangailangan. If we have the money, why not? And I would like to have some recommendation, especially from the disaster. And I can even start, but I'll have to check first how much money we have. Bahagi ng pahayag ni Cebu City Mayor Michael Rama. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo! Samantala, ang mga Pinoy naman sa Sri Lanka unti-unti nang nabubuhayan ng pag-asa dahil sa muling pagbubukas sa mga paaralan at negosyo. Alamin yan sa balita mula sa Bombo Radio Iloilo. Unti-unting nabubuhay ng pag-asa mga Pinoy sa Sri Lanka matapos na nagbukas muli ang mga paaralan sa nasabing bansa at bumabalik na rin sa operasyon ng ilang mga negosyo sa gitna ng kinakaharap na krisis. Matatanda na noong Hunyo, isinara lahat ng mga eskwelahan dahil sa kinakaharap na krisis sa Sri Lanka. Binuksan muli ang nasabing mga paaralan ngayong linggo matapos nakita ang improvement sa fuel stocks. Ayon kay Bombo International Correspondent Priscilla Rolly,
Petrolyo Wijesuria direkta sa Kandy, Sri Lanka, ipinag-utos na ni President Ranil Wickremesinghe sa state-run Sri Lanka Transport Board Depot na mag-supply ng langis sa mga vans at buses na sang ginagamit para sa school services. Sa ngayon ay nag-resume naman ang Sri Lanka sa technical discussion sa International Monetary Fund para sa potential bailout. Matatandaan na noong Abril nang sinimula ng gobyerno ang pakikipagdialogo sa multilateral lender. Plano ngayon ng Sri Lanka na makasecure ng Extended Fund Facility o EFF upang makatulong na makabangon ang bansa mula sa pinakamalalang economic crisis sa kanilang kasaysayan. Ayon sa gobyerno, matagumpay ang naging pakikipagdialogo ng Sri Lanka at ng IMF at nakipag-ugnayan na rin ang Sri Lankan government sa advisors upang makabuo ng agreement sa mga creditors. Mayroon na rin mga pagbabago dahil noong Lunes bumalik na sa normal ang mga pasukan ng eskwelahan, pribado man o pang-publiko at ang mga negosyante rito sa aking mga kapaligiran ay nagbukas na rin at ang mga sasakyan ay patuloy na dumadaloy. Si Bombo International Correspondent Priscilla Wijesuria direkta sa Sri Lanka. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Nakapagtala na rin ang Brazil at Spain ng unang death o pagkasawi mula sa monkeypox. Isang 41 anyos na lalaki ang unang nasawi mula sa naturang virus sa labas ng Afrika. Ayon sa Health Ministry ng Brazil, nakaranas ang biktima ng lymphoma at paghina ng kanyang immune system at meron din itong comorbidities na nagpalalapas sa kanyang kondisyon. Sa kasalukuyan, ang naitalang datos mula sa Brazil Health Ministry, nasa 1,066 na ang kumpirmadong kaso, habang nasa 530 naman ang suspected cases ng virus, kung saan lumalabas na mahigit 78% ng kumpirmadong kaso ay mga kalalakihan na nakipagtalik sa kapwa lalaki. Sumunod naman ang Spain na nag-anunsyo ng unang death case ng monkeypox sa kanilang bansa na itinuturing din na kauna-unahang pagkasawi mula sa viral disease na naitala sa Europa. Inuulat naman ng Health Ministry ng Spain na nasa 3,750 ang dinapuan ng monkeypox sa kanilang bansa, kung saan 120 dito ang nasa ospital, bagamat hindi na nagbigay pa ng karagdagang detalye sa unang pasyenteng nasawi sa monkeypox. Base naman sa datos mula sa Centers for Disease Control and Prevention, mayroon ng kabuang 21,148 na cases sa buong mundo. Bombo Sports News. Nagsasagawa na ngayon ang investigasyon ng NBA laban sa Philadelphia Sixers dahil sa manoy posibleng tampering sa pinasukang kontrata ngayong summer agency na kinapapaluban ni James Harden, PJ Tucker at Danuel House. Kabilang sa alamin ng NBA ang desisyon ni Harden na tanggihan ang $47.4 million player option para sa season 2022 at 2023 at sa halip pumayag na bawasan ang kanyang sweldo para tanggapin naman ang 2 taon na kontrata na nagkakahalaga ng $68 million. Samantalang sina Tucker at the House ay pumayag naman sa mga maximum contracts. Naging usap-usapan daw ang posibleng matagal ng planchado ang kontrata na kung totoo ito, may tuturing na isa itong paglabag sa collective bargaining rules. Sa ngayon, kabilang sa pinatawag ng NBA ang presidente ng Sixers, ganoon din ang mga team personnel. May nangyari na rin ang ganitong sitwasyon kung saan pinatawan ng parusa ng NBA ang Chicago Bulls at Miami Heat at inalisan ng karapatan sa second round pick ng NBA. Bombo Entertainment News. Umani ngayon ang samut-saring mga reaksyon ang panibagong video ng Hollywood superstar na si Will Smith na muling humihingi ng paumanhin sa controversial na pananampal na niya noon pa kay Chris Rock sa ginanap na Academy Awards. Nagpaliwanag din si Smith kung bakit hindi agad siya nagsorry noong araw nang mangyari ang pananampal niya noong buwan yan ng Marso. Sa kanyang latest video ngayon, nag-apologize ito kay Chris sa ina nito at maging sa pamilya. Naaminado ang aktor na mahirap na ring ayusin ang ginawa niyang pambabastos na hindi katanggap-tanggap. Narito ang naging pahayag ni Hollywood superstar Will Smith. Chris, I apologize to you. My behavior was unacceptable, and I'm here whenever you're ready to talk.
I want to apologize to Chris's mother. I saw an interview that Chris's mother did, and that was one of the things about that moment. I just didn't realize, and I wasn't thinking, but how many people got hurt in that moment. So I want to apologize to Chris's mother. I want to apologize to Tinigyan ni Hollywood superstar Will Smith. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita mula sa Bombo News Center Makati at live nationwide, worldwide via satellite. Kami ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik na rin sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa uto sa TYFM Bombo Radyo Iloilo. Kay gina before mag-news center, damo na nga pamangkot rin sa ako na Bombotsam. Paano kami makapasakop sa enhanced swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM 2022 promo? Ano nang tatlo ka pamagi para nga magdaog? Anong mga proof of purchase ang amon sinigirapat na tipunon? Dali lang. Isa-isa lang sa aton sinima kabumbo. Amat-amaton tani kay mahina ang kalaban. Mahina ang kalaban prong premyo purte. 6.5 million pesos nga total cash sa siyahan ay panagtag sa pagbalik sang pinakadako sinikaron kag pinakabongga nga promo sa radyo nga nagahatag sang balde-baldeng pa-premyo na may cash sa siyahan pa. Daog tanan diri bangod sa mga promo sang Bombo Radio halin sadto sa aton sinuma kabombo, no? Way gid sang hukus-pukus ang premyo na baton sang matutuod sini nga winner. Ining winner matutuod man niya nga nagapasakop. Ginahatag ilayon ang premyo sa mga tagdaog, bulig sa mga pigado kag pangdugang sa pangadlaw-adlaw. Masadya kag mas exciting subong tuig sa aton enhanced swerte sa palengke promo 2022. Bangod may tatlo ka pamagi agud nga makapasakop sa mga promo. Studio draw, online activation, panami-nami sinidisenyo sa tindahan kag palengke on-ground event. Una kita sa Studio Draw. Paano maka-intra Bombotsam sa Studio Draw? Magbakal sa mga produkto nga yara sa promo sa aton sinma kabombo, aton sinma sponsor products. Isulod ini sa white legal size envelope. Sa nasaling ko na mga maikang white legal size envelope, long ina siya, why sang iban sini iyang kolor ka makita, white lang gid. Butang pangalan, address, edad, perma, contact number, week number 1 pa lang kita ha. Kag pangalan sang proof of purchase. Hindi gid pagkalipatan isulat ang tigulo sa promo Enhance Swerte sa Palengke Promo 2022 care of DYFM Bombo Radyo Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magapahamtang sa mga drop-box centers sa tagsa sinika mga kabanwanan diri sa Bombo or sa palibot sa probinsya sa Iloilo. Sa aton sinima kabombo, kada Sabado studio winner na ton magabaton sang premyo. Ari ang mga premyo, first prize 5,000 pesos plus 1,000 pesos worth sang gift pack. Second prize 4,000 pesos plus 1,000 pesos worth sang gift pack. Third prize 3,000 pesos ka cash plus 1,000 pesos ka worth sang gift pack. Sa online activation naman, paano maka-intra Bombotsam? Aryo, panami-nami lamang inisang disenyo sang tindahan gamit ang mga proof of purchase. Una, dekorasyonan ang inyong mga tindahan nga may proof of purchase gamit ang mga proof of purchase. Now, sa aton sinima kabombo, kuhaan sang litrato, butangan sang pangalan kag address, kag isan ini sa official Facebook page sang Bombo Radyo Iloilo nga may verified badge o kon check. No, magdaog sa online activation ang sa online activation ang tindahan nga may pinakarami nga disenyo kag pinakamadamo sini nga likes o kon react sa Facebook page sa Bombo Radyo Iloilo. Kada Sabado tatlo man ang promo participants naton nga magdaog. Ang premyo 3,000 pesos plus 1,000 pesos worth sang gift pack bilang first prize kag duha ka consolation prizes nga tag 2,000 pesos plus 1,000 pesos worth sang gift pack. Dakon chance nga magdaog sang tuman kadako sini nga cash prize ka gift pack sa tion nga magpasakop ka maghulog no sang tuman kadamo sini nga entries. Isa pagid ka pamagi parong magdaog sang linibo sini nga cash sa siyahan.
Sa aton sini nga palengke draw ang Bombo Radyo Iloilo mga panigayon sang palengke draw sa pila ka mga public markets diri sa Iloilo City kag Cabanatuan sa tagsa ka Sabado kag mga panigayon man sang pila ka pahampang kag makahatag sang kalipay kag kalingawan sa mga magatambong naton nga mga kabombo. Bantayan ang announcement namon kung sa diin panigayonon ang palengke activity kada semana. May programa ka nga isang kantahanay sinaot pabingo nga sumungman mga nagkalain-lain sining mga parlor games. Hindi niya parlor games nga manglugom katubuhok kag kun magriband-ribanda. Parlor games bla kalingawan, no, video kit challenge, raffle draw, no, nga makapasadya sa mga manugbakal sa sulod sang merkado. Sa luyang magpasakop sa palengke draw magdala sa inyo sini entries kag ihulog sa drop box. Ngin pamta namon sa sulod sang palengke venue. Kada winner ang makabaton sang dugang nga pagpaninda or panindahan, kwarta, kasyahan, kag mayara man sang gift pack. Ang mga premyo ang makuha gilayon pagkatapos sang draw. Anom ang mga daog sang 500 pesos ka cash kag 500 pesos ka balor sang gift pack. Sa aton sini mga kabombo nagasako balang ko nagasako na kamuda bumbot sa man mga proof of purchase nga dapat sininamon niya tipunon o subong sa mga wala pa na makaingagaw nga makadigamo. Ano lutuon mo da subong? Sa pagluto nimo sang adobo ay ginaiyaga ka dula dira ang ginatawag bala nga magamit kita sang sukang puti o kun langgaw. Di basta sukang puti istoryahan ta. Why na sang iban Silver Swan sukang puti, isa ka pouch o kun paper label, isa na ka proof of purchase Silver Swan, walang labis, walang kulang sa linamnam. Ang pinakabakod nga plasticware sa bugos sini nga kalibutan, wine sang liwan, Orocan, 1 sticker o kun kupon, sang Orocan, sa Orocan, maayos ang buhay mo. Bombotsam, dam nagapamangkot sa kon masugata ko nila. Bombotsam din na nami sini nga maka-grocery man. No, maka-grocery kabla kumplito ng tanan kag may tsansa ka pang magdaog sang cash siyahan. Magpadulong kamo kag pang-grocery sa Pure Gold. Ang resibo mo nga nagabalor 300 pesos pataas, no? Isa na ina ka proof of purchase sa Pure Gold, always sa panalo. Dapat sa tagsa-tagsa sini naton iya ka panimalay may ara kita sang habon nga sara nga makabato sa pagdamo sang mga bakterya nga nagatugaman sang pamalatian. Maggamit sang Lifebuoy now in the Philippines, isa ka sticker o kun kupon sang Lifebuoy. Sa tagsa sini iya kapag takop sang adlaw nagakadapat lamang hatagan man naton sang reward ang aton sini kaugalingon pinaagi sang pag-relax kag pagbukas sang malawig nga botelya sang San Miguel Pale Pilsen. San Miguel Pale Pilsen, isa katansan lang proof of purchase na ina. San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Our Florete Pawn Shop and Jewelry, the Diamond and Pearl House, aton sini nga mga kabombo. Subong ation sang graduasyon. Subong iyang ati nagapadulong kita sa sa Chimpo di Peligro bla. Kaya nga gusto ko no ti medyo mapropraot gina ng panyimpo mo. Sa aton sini nga mga kabumbo, why isang problema kung nagapangita ka sa inog regalo mo sa imo sini iyang anak, imo sini nga biyan nga nagagraduar bilang remembrance manilay, no? Sa ila sini iyang pagtingwa nga makatapos sa ila sini nga pagatuon, hatagi bala sang regalo, bakli kulintas o kon pulsiras o kon relo o kon singsing, aritos kag iban pa, no? Sa aton sini nga mga kabombo dira sa may R Florete Pawn Shop and Jewelry. Kon medyo mapropinot gen iprinda na imo sini iyang alahas na kaysa kada isa kagatos nga transaksyon sa R Florete Pawn Shop and Jewelry, may isa na ikaw kakupon nga imo sini nga maging proof of purchase. R Florete Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House. Subong iyang panyimpo banwa, amuning ang bali lang bawal magkasakit. Kay magbasakit ka kapin kung may edad-edad ka na. Why sa may mabaton si mo iyang ospital kung hindi maghambalang imo sini nga doktor nga pasyente ko na i-admit na. Pero tikon medyo propigado ikaw bisan may kulo kwarta ka pa gani.
Sa aton sini Makbumbo, kung magbalatian ka, mabudlay, subong iya nga dalon ka sa ospital. Sa pagpadulong pa lang nimo sa ospital, kapipigi kong Icer tawgan mo. Iho di karbonya basi kung patay ka na, way pakabot ang Icer. Kay ti damo pas listo kada mo. Sa aton sini nga mga kabumbo gani, para nga mangin mabakod aton sini immune system, imni ka panyawan. Said panyawan, isa ka empty blister pad, isa ka badig. Proof of purchase na ina. Basta said marketing, tatak ka magaling. Total na mensionar ko nagbiman lang, iplastar ko na karon sa inyo lang experience sa pila ka mga kabumbo naton. Nagpalabot diri sang concern. Tuhoy sa mo sining sitwasyon karon naton diri sa syudad sa Iloilo. Ngati kabudlay gid kon dalon mo subong imo sining himata gablatian, dalon mo sa ospital, tama gid kabudlay. Kapin pa kon masalig ka lang sa Icer. Ti way kitak balo kon masunson gid man sila iya nga nagasunod sa standard operating procedure o kon katamaron lang gid lamang sang mga 15-30 nga mga empleyado sa Iloilo City Emergency Responder. Sa aton sini makabumbo istoryanta na karon sa aton sini prayon iya nga pagapangalagad. 42 minutos na kaligad sa tak ng alas 12 paggabalikta. Sang nagligad sini mga inadlaw gin sapol ang nagkalinain sini iya nga mga tag-iya sang container van kag subong man sa mga trailer truck ni bla. May mga trucking business bla. Kay ang iban sina dire sa kilid dala nang nila ginapangbilin ng ila sini mga container van, ang ila sini nga mga ang ila sini nga trailer truck. Hasta na daya sa kung saan na nila gusto kwaon o kung i-pull out iban stay-tay pa nabili no. Sa aton sini nga mga kabumbo, di delikado ni kay way nga daan hindi man reflectorize ni. Ti kundulom sa aton sini mga kabumbo ini bati parahan sa mga motorista ta ginatunaan pa ni sa nga disgrasya. Iginsapol ini sila kag ginistoryahan ang pag-regulate sang container van on-road na parking. Ilabi pa sa karon nga may clearing operations kita nga ginapatigayon. Ini kag iban pa nga mga balita balikan ta pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdom. Mga sang imo nga modo, santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism.
Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online o kung pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabully nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod, kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makitaan, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakitaan nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sang abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber.
Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakas ng cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense bursts sang antioxidants sa avocado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate ang tone kag condition sang skin tissue gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Bangod sa mainit Kilo Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby no sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Aton sining pag-istoryahan diri Banwa. Ining ginpatawag sa nakaligad sining may nadlaw, isa iya ka committee hearing. May kantanan sa sining ginaduso nga pag-regulate karon sa mga container van kag sumungman mga trailer truck kay kung madumduman nyo pa sa aton sining mga kabombo isa man ini sa ginatunaan sa disgrasya sa dalanon ining ginabilin lamang sa kilid sang dalan nga mga trailer truck mga container van di kun gabi kapin pagid kun dulom sa aton sining mga kabombo dakon tsansa nga makahalit ini sa mga motorista. Isa sa mga nagtambong way labot sa mga konsyal naton ang head sa Public Safety Transportation and Management Office, si Mr. Jack Kunlo. Sir Jack, live ikaw karon sa Bumuaray sa Udto. Mayong hapon, sir. Yes, Bang Champ, mayong hapon. May hapon gid sa aton tagpalamati sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Alright, sabahin karon sa PSTMO ining ginaduso nga regulation sang trailer truck kag container van. Anong inyo sining nga nangin panindugan diri Mr. Kunlo, sir? Yes, Bombo Champ, maayo nga ordinansa Bombo Champ no because muna among problema kay kung ga-operate kami Bombo Champ ini mga trailer truck kag may karga nga container van, ginabinla namon ini sang alarm. Ang problema namon kay wala ni sila sang kalabanan, wala plate number, wala markings. So hindi gid namon ma-identify kung sino gid ang tagiya Bombo Champ. So, paagi sa inyong ordinansa Bombo Champ, well, actually, una isa nakatutok sa container van. So, ginsuggest natin dito Bombo Champ nga idugan natin ang trailer, no? Kasi ang trailer, ginabilin mo na sa kalsada, kung kisa wala unod sa container van, kag amuna na nagakos ang danger sa aton mga dalano na Bombo Champ. Alright. Hindi man lipod sa ibalo mo, Sir Jack, kasi pila na kabes nga ini man ang nangin kabangdanan karon sang disgrasya sa dalanon. But as per record sa PSTMO, sa diin nga lugar diri sa syudad sa Iloilo may pinakadamo nga do ginabilin sini ang ilang nga trailer tapos sa mga container van Sir Jack. Bombo Champ, roads going to port area. Kapareho sang aton nga Baldosa, Tikod, Lubok nga dala na Bombo Champ no Rizal Street naton diri sa may Lapus sa Bombo Champ area. Kagang aton nga mga C1 Road Bombo Champ no amuning kalabanan ning mga matawhay nga lugar bala Bombo Champ nga ginabinlan no sa aton nga mga howlers sang ilang nga mga container vans or trailers sa Bombo Champ. So amuning identify naton nga mga areas Bombo Champ kung sa diin kalabanan may ginabilin nga mga trailer truck with container van sa Bombo Champ. So may mga ginaduso man balang mas stiffer penalty batok sa sining mga makabig na tonte, isa iya kalihok sang pagka-irresponsable nga ibilin mo lang sa kilid sang dalan dira, Sir Jack, ang imo nga trailer truck or ang imo sini iya nga container van? Yes, Bombo Champ, insakto na no, may ara na sang mga initial naton nga pag-suggest man kag pag-draft no, which is nga nagpasalamat kita kay Councilor Napa, kay Councilor Jeffrey Cabaluna, Bombo Champ. Ang isa man to ni suggest naton Bombo Champ nga ibutang man sa ordinansa nga dapat ang tahan nga trailer trucks naton dapat may markings no kung sino ang tagiya Bombo Champ no kung wala markings maging violation ini Bombo Champ. So that sa aton sa apprehension mas mahapos sa aton ma-identify kung kasino naton i-charge ang violation na Bombo Champ. And kapasalamat lang kita sa shipping line. It's because nga willing man ang shipping line na Bombo Champ nga bulig no sa aton para nga ma-identify dayon ng ila howlers kaya ang container van siya Bombo Champ may markings ni siya mo may ngalan so babalaan mo gini dayon niya kung sino tagiya sang container van. Ang iba naton nga trailer may mga ngalan man na may mga plate number but kadamo sa mga trailer daton nga wala gid markings wala man plate number Bombo Champ
kay ginarehistro man sa LTO Bombo Champ. So kung may markings na ini, mapos dayon naton ma-identify kay bala mo Bombo Champ kalabanan sini wala driver kay ginabilin lang ginautod no Yes. sang tractor head. So di kung makita na naton dayon kung may markings, mapos na naton ma-identify kag ma-charge dayon ang violation Bombo Champ sa tagiya sang mga trailers naton Bombo Champ. Bali separate man ini siya Sir Jack, ang guwa niya separate ni siya sa clearing operations naton pananglitan nga mag-violar sila or amuning balasihan for example abi kon matigayon na ang may mga amendments sa sining ordinansa dira naman kamo mabase sa mga penalidad sini Sir Jack. Yes, Bombo Champ separate ni siya but kung mahitso na ni ang ordinansa Bombo Champ dira kita ma-base no sa violation nga i-charge naton sa violators sang aton nga container kag mga trailers sa Bombo Champ. Pero mayara kita Bombo Champ actually gina-charge naton ina sila Bombo Champ galing kalabanan sina ginabilin na naton ang notice of violation. Ang problema Bombo Champ kay hindi gid naton mabalaan dayon kay hindi naton makuha ang full identity. So with the ordinance Bombo Champ pas mahapos na sa aton mag-charge ang violation sa ila. Hindi mo man basta-basta mapa-alarm to sa LTO kiti why ka man sang ipa-alarm to kay why man sang impormasyon sa trailer o kung container van kung kaisa ti mga numero man lang dira pero may kalabanan sini mga container van nakita man naton may mga pangalan sa shipping line but may maiara gid ya Sir Jack ngati wala gid ya why gid ya bisan numero gani ti budlay man sa inyo sini nga part ano ipa-alarm nyo to sa LTO hindi ba? Insakto na Bombo Champ kung wala ka LTO, wala ka details, mabudayan kung alarm sa LTO kasi wala man basihan ang LTO Bombo Champ. So muna nga that's why nga may suggestion kita dito nga butangan markings ang kanang mga trailers nga nagasulod sa aton syudad Bombo Champ. Pero ti sarsarangan balas ang PS Team nga ti itong na lang ini guyuron abi kag i-impound Sir Jack ining mga trailer ngani. Bombo Champ, mas namin gigkuntani no kay para nga makuha dahil naton ang hazard sa dalan. Yes. Unfortunately, hindi Bombo Champ kay tinandan tagit ng dako ka truckman para makahuyod sina Bombo Champ no. May ara kita diri pero tama kagamay siya Bombo Champ, hindi naton kaya Bombo Champ. But of course no hopefully with the mga suggestions hopefully makakuha kita sa resources Bombo Champ. But unfortunately daw tama ginabi siya ka dako na ang kinahanglan nga resources para naton ito. Kag ikaduha Bombo Champ, medyo lagbanin no kun ito naton nabudayan man kita magbutang kundi naton nabutang kay hindi man naton dito basta mapasulod sa aton sa may kalahunan naton area kay tungod sang sitwasyon sang lugar no. So tikinahanglan man sang dako kag enough space para maguyod kag mabutang mo sa impounding area Bombo Champ. But with the ordinance hopefully with the strict implementation ng Bombo Champ hindi na mapilitan na gid ang mga haulers naton nga kung magbakansi ng ilang trailer ang container van ibutang gid sa ilang garahe Bombo Champ. So bali for the record Sir Jack ang akon nga nahibaluan nga may ara na sang amo sining ordinansa pero ang gipatigayon yung committee hearing ano ini siya amendments or mambal nato na bi para iya sa pag-support sang mas mabugat sining penalidad. Bombo Champ nakita yung ordinance nga mga no parking ordinance iniya para sa mas mabugas pagid no nga penalidad kag nakatutok lang sa trailer kag container van sa Bombo Champ kay inislabi mga non-motorized inislaya Bombo Champ ang trailer kag ang container van so non-motorized ini sila so kinahanglan gid naton sang ordinansa para sa charges sang penalty sa ila Bombo Champ. So anong guaya supplemental or mahimo gid liwat sang another ordinance para sa mga non-motorized nga kasubong sini for example ang trailer kag ang container van Sir Jack? Kung ako man kanaw Bombo Champ mahimo gid tagro ordinance nga para lang dira Bombo Champ no bata depende pa nino sa aton man sa City Council kung ano ang maging legal no nga pamaagi kung amendment or bagong ordinansa. Pero as of the moment Bombo Champ no kay naka first committee hearing pa lang kita siguro dapat mga bagong ordinance no kay specific siya nga nakatutok sa non-motorized amo ining container van kag trailer Bombo Champ. Ilakip ko na lang Sir Jack total Sabado na subong second week na sang aton siniiyang or sang clearing operations ng city government sang composite team of which headed by the PSTMO. Kumusta ang assessment ninyo sa second week Mr. Kunlo sir? Yes, Bombo Champ, nagkagawa na kita sa city proper area going haro na kita subong Bombo Champ. Well, kita na Bombo Champ daw nagamat-amat na gidman subside no although tinigabalik-balik pangyapon pero hindi na siya amo na ang volume
Bombo Champ ang kadamo no nga nagapark sa dalan nga nagyan na nato no kay ginabalik-balikan na naton Bombo Champ. As of Thursday afternoon na Bombo Champ, may nakita mga 300 o mga 282 ka mga natikitan nga mga violators sa obstruction kag illegal parking. Bombo Champ halin sa first week nga pag-implement naton sa Task Force Joint Road Clearing Bombo Champ. So dudoble gid ang pagsaka, yes sir, no? Kay last time to, pag pamangkot ko si mo do sa Bado man na to, do naka 150 ka mo. As of Thursday pa lang, naka 300 plus na. So do nagduble gid ang numero sa mga ginpang hatagan naton sa violation o kung ginpang tikita naton bangod nag violar sa clearing operation sa Sir Jack. Yes, correct na Bombo Champ no kay nagsulod naman ang iban nga mga apprehension report ng aton nga mga partner agencies. Bombo Champ, so nagsaka gid siya and hopefully no ang aton nga mga violators ma-compare kag ma-remind gid hindi na sila mag-violate liwat kay may mga iban kita diri Bombo Champ nga tag-apat na sila actually ma-charge no kay tiabi nila pag-operate hindi na magbalik no and the next day nagabalik sila so nag-operate man kita gyapon na Bombo Champ. Alright. Sige, with this information, kag sa tiyempo, as always, Sir Jack, madamo nga salamat mayong hapon sa imo. God bless, sir. Bombo Champ, sa inyo man sa Bombo Radio, salamat man sa oras sa tiyempo. Pero may happy weekend, Bombo Champ, kag mayong hapon liwat. Deriwavit si Mr. Jack Kunlo, ang Chief sa Public Safety, Transportation and Management Office. Ti ang diferensya kung pila pa di gani sa mga kabumbo na to nagapadala diri sa mensahe sa aton siling nila ang diferensya kuno ara sa driver kay dira sa Mansaya kuno damo-damo kuno ginang pangbilin sini nga mga trailer ti siguro mga driver ni gahinga mo man kay kung si kagawad ilistante pa nagalabot kuno sa apat sini iya ka trip ang sarang nga mahimo sang isa iya ka truck. So ang iban sini wala sang budiga kag dira na lang nila sa kilid sang dalan ginabilin sa aton sini nga mga kabumbo. Ti amo na yung problema naton diri sa syudad sa Iloilo, ginpalapad ta iya ang dalan sadto 2 lanes lang, subong 4 lanes na, pero ang aton sini nga magamit 2 lanes man gyapon. Kiti ginaparkingan ang magtimbang sini nga bahin mo. Ginabilin dira ang mga trailer, ang trailer, ginabilin dira ang mga container van. Ti problema karon iya banwa kay kung ibilin dira ang trailer, why man sang sukton karon nga Public Safety Transportation Management Office kay why sang information ng trailer, why man sang plate number, wala man sang kung ano siniya nga mga markings dira to identify the owner. Kag amo ni sila ang sukton sa aton sini nga mga kabumbo. Hindi man iya matow sang Public Safety Transportation Management Office kay tama kadagko ni ang mga trailer ngani, ang mga container van ngani. Ti although nga mayara sa nga wrecker, ginatawag ba lang nga wrecker or pwede magamit bilang pang-tow ang PST mo particularmente ang Task Force Asisio, pero hindi kasarang sa aton sini nga mga kabumbo. Ti karon plano sini nga himuan gid sang isa ka ordinansa, separadong ordinansa para lamang iya sa mga non-motorized nga bagay nga ginabilin karon sa kilid sang dalan kiti makabig naton ina nga illegal structure or obstruction. Damo sini mga nagsuluhot nga motor sa area karon iya sang padulong sa mga ports area nga gin-enumerate pa ni Mr. Jack Kunlo kagayna ang mga barangay nga ini. Madamo na sina dira sa mga nagkaladiskrasya nagsuluhot sa trailer, nagpilit sa container van. Ting rason lang permi kung kaysa tiara naging say God nga mabunggo pa da siya, masuhot pa da siya sa aton sini nga mga kabumbo. Ting rason naman sina dira hindi man na magsuhot bisan ano ya kakahulugbon, ano ya kadasig sa pagpadalagan, hindi man na magsuhot, hindi man na magpilit sa container van kung wala na dira sa kilid sa dalan, kiti dalan na demo. Alagyan na daya sa mga bihikulo, hindi na daya kay bulutangan sa mga trailer, sa mga container van. Hindi ba? Pero ang bintaha lang sini kuno kay
manifest man iya sang suporta ang mga cargo company. Sugot man sila sa sining mga proposal nga ginpatigayon. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Ti mas favorable iya kun way na dira sang nagatulog nga salakyan sa kilid sang dalan, kiti kun maghambal kita 4 lanes, ma-maximize ginato ng 4 lanes. Hindi bala? Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti madugay na ini nga nangin problema man, pero ti subong lang yan nahatagan sa nga kigo itulupangod, o? Ti mayo man gani kay nahatagan gid man sa itulupangod, sa aton sini nga mga kabumbo. Kay kun kaisa, hindi lang kaisa, do ang nanda na binaton, apisar nga ti makabigta nga, magagmay sini nga bagay, pero ti mga kasubong sini nga ginaparkingan ng kilid sang dalan nga ginpalapad, hindi niya gamay nga bagay mo. Pero iban sinabala nga mga gamay lang nga mga detalye nga ma-miss out naton, ulihita na iya maapresyar kung anong importansya sini. Just like abisang mga CCTV nga ni. Ti may CCTV ordinance man kita, gin-amend naman naton, amo sini mo sadto, ti subong ginaduso naman nga dapat high definition, dapat may operator. Nga 24/7 ma-standby gina kag malantaw. Ti kun ako siniya kung ang kilala ko pa siya kung ako mag-estimate siniya noy, budlay na iya. Kiti hindi sila gani ka comply sang CCTV. Mabutang pa sila sang tao, mangita pa sila tao suwilduhan para nga mag-monitor 24/7 sa aton sino makabumbo. O galing kiti duway maniabi matapos-tapos ang CCTV ordinance mo. O galing kiti kon maglapot naman kita sa investigasyon karon sa aton sino makapulisan. Kon ang CCTV buron, ti dagdag dayon nila sini nga pako. Hoy dayon nila sini pako. Mambas na bubut samti. Mabudlay guro ni ang pagtumod sa suspect or mga suspitsado kay buron ang CCTV. Mga lumang tugtugin na blang akon sa niente kung gustuhon sa aton sino makapulisan, dako ang salig ko yan nga matumod nila ang mga suspitsado mo. Kiti may mga intelligence unit man ini sila nga nagagather sang data, nagagather sang information, mga valuable information tuhoy sa isa iya ka krimen sa aton sini nga mga kabumbo. Magluwas lang kung ineffective man ang intelligence division Hindi bla? Sa aton sini nga mga kabumbo. So muning nasiling naton nga mga magagmay nga bagay, ulihin na lang naton pirmi maapresyar kay man ang aton sini nga utok kaysa reactive, hindi kita kay preventive. Nga in order to prevent a crime, to prevent an incident, sa aton sini makabumbo, may mga ubrahon kita kung tani nga lihok, nga sarang nga makapaiway sini. Ti prulihin ang tanan, mamba kita, tani dapat may amo sini. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti tubtub sanong nga maamo na lang kita sina nga tani may amo sini. Ikabay pa matagan sa nagakigo ing tulupangod karon sa aton sino opisyales sa city government. 9 minutos nakaligad sa takna nga launa. Yari karon sa aton sini iyang linya live via Zoom. Live man nga makita sa Facebook page sa Bombo Radio Iloilo, live sa YouTube channel. Of course, mabatian man live sa 837 kHz sa aton Cinema Radio Dial ang spokesperson sa Philippine Drug Enforcement Regional Office 6, si Ma'am Graciela Tanalion. Ma'am Shay, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Anay Soto. Good afternoon. Yes, maayong udto, Bombo Cham, kag sa tanan subong nga pamati sa aton nga programa diri sa Bombo Radio. Alright, ang Philippine Drug Enforcement Agency karon na may programa nga gina-extend man para iya sa mga
drug surrenderies, mga naggamit sang illegal drugs pero wala sila maka-complete sang ila sining rehabilitation. Ano karon ang mga programa sang PIDEA tuhoy sila diri, Ma'am Shay? Bombo Cham, actually this has been ongoing no region-wide since the implementation sa aton nga barangay drug clearing program. This is part sa aton nga sustainability because as we know no diri sa aton sa Western Visayas, more na gid ang atong mga drug cleared barangays and we are approaching ang phase kung sa diin kinanglan naton i-maintain ang drug cleared status. So recently no diri sa Iloilo City na kita naton nga ginbisita not only of PIDEA but as well as mga kaupod naton no sa PNP, sa health offices sang aton nga LGUs, upod naton ng DOH kag DILG. Nag-visit kita sa aton nga mga identified drug personalities, especially ang aton nga mga users who have enrolled sa ilang rehabilitation but sadly wala nila matapos. Ginkatuan naton sila sa ilang mga panimalay para i-encourage naton no nga kinahanglan tapuson gid nila ang ilang program because not only will this pave way nga ma-declare ang barangay nila as drug cleared, this will also help them towards their genuine recovery kag ma-reintegrate naton sila back sa aton nga society. Bombo Cham. As of now, Ma'am Shay, may ara kita sang figures kung pila pa ang mga wala abi na kapadayon sa ila sini iyang drug rehab program kag ang mga ginpang bisitahan sang aton sini nga mga law enforcement agencies such as ang inyo nga talatapan ang Philippine Drug Enforcement Agency to encourage them nga tapuson ining rehabilitation program, Ma'am Shay. Yes, Bombo Cham, may ara kita na figures but ang figures naton gala in line every day no kay may ara kita fortunately man ang mga ginapangkadtuan naton sa ilang mga panimalay kaupod naton ng aton nga mga punong barangays kag barangay council, encouraged man sila to undergo their rehabilitation kag they are also given their intention to complete their program. However, syempre no may ara agad nga resist and we give them we ginapaintindigin naton sa ila nga mas maayo gid nga tapuson nila ang ilang rehabilitation para nga makabulig sa aton nga mga barangay sa pag-declare sang ilang nga barangay kag mas problema ina no Bombo Cham kung hindi nila pagtapuson they will still be included sa aton nga inventory sang drug personalities because ang aton to nga mga ginpang antong mga drug surrenderers bala nagligad nga gin-account naton no ginalantaw ginaton dira ang ilang status makita gid naton na gihapon kung tapos ka na ka-graduate ka na or if nagpadayon ka sa pagbaligya sang illegal nga droga kung naaresto ka na no nagsaylo ka na bala sang residence mo no everything is identified. That's why nga hindi kita maguntat hasta nga maubos naton ka-encourage ining mga drug personality even if it means nga kinanglan naton magtuktok sa ila mismo nga mga panimalay. Bombo Cham. Usually anong mga rason, ma'am, nga wala sila makatapos sang rehab? Number one reason dira is mga breadwinners ni sila no may mga ubra sang una and usually sila ang saligan man sang ilang mga pamilya sa adlaw-adlaw nga mga galastusan. Pero ang programa nato no if you would know may mga local government units kita nga nagabulig sa aton matagaan kita anay sang pang livelihood while matapos mo ang imo nga rehabilitation program. Anyway, this is not in-house man, no? Gina-schedule man naton ginatry naton nga ma-accommodate gid as naayon sa ilang mga schedule para hindi man ma-hamper ang ilang pangabuyan. We would also like to inform everyone no sa aton nga mga small-time drug pushers nga nag-surrender ang aton nga programa sa balay sila nga no padayon ini sa gihapon. Kag we know that nga identified man kamo sa gihapon, well accounted kita sa aton nga mga addicts. That's why there is no reason para nga hindi naton ini pag kwaon as opportunity nga magbago kita
for the second chance nga ginahatag sa aton nga government. Okay. Ma'am Shay, luyag ko lang i-clarify kiti, maghambal ikaw nga user, maghambal ikaw nga rehab, daw para gini sa ilaya. Pero na-mentionan mo bago lang, para naman yan sa mga street level pusher, may programa na ang PIDEA. Anong sinido? Ang pang overview, kumbaga, sang programa naman yan para sa mga small time pusher, Ma'am Shay. Oo, correct. May programa kita dira, no? Aware ang aton dira nga mga personalities. For small time drug pushers and nga nag-surrender, no? Way back sa Tokhang. They are required to attend the Balay Silangan Reformation Facility. This is a program nga nagalast for 3 months with 1 month mandatory nga in-house Bombo Cham. So this is also a requirement sa aton nga mga personality sa LGUs. Ginatagaan ni naton sang second chances ang aton nga mga small time pusher surrenderers nga mag-reform kag given no nakatapos sila sa rehab for the both pushers and users, no, ang aton diri nga main purpose gid is matagaan naton sila livelihood para hindi na sila magbalik sa dati nila nga pangabuyan, no, sa pagbaligya sang droga. Bombo Cham. Okay. So sala gali niya ang perception nga masami naton mabatian nga once nga nag-surrender ka sa Tokhang or nalista ka na, why na ya sang paagi pa para nga mapanas imo sini nga pangalan? May ara gali isang duha sini ma'am ka programa man sa gobyerno naton nga mabuligan sila ang rehabilitation kag ang balay sila nga reformation facility nga makabulig man sa ila nga makakas gid ang ila sini nga pangalan sa drug list pananglitan nga ti comply sini sila sa duha ka programa sang PIDEA, Ma'am Shay. Correct, no? Bombo Cham, no, programa ini sang government. Muna gani, no, may perception gid kita nga negative when we say Tokhang or when we say enroll kamo sa rehab, enroll kamo sa reformation. Ginaliwat-liwat naton ini nga painchindi sa tanan nga when we speak gani sang ang mga house visitation subong nga ginapang conduct naton. This is actually for the pushers or users, no, basta small time drug pushers, ginatagaan sila second chances. We have to admit nga ang aton nga mga jail facilities are already masyado nakapuno kag if mahimo man lang naton nga ma-encourage ang aton nga mga personalities instead of subjecting them to anti-drug operations, buy-bust operations, no, ari na ang ilang tsansa. So hindi na lang kita mag-resist because as sa third phase ang aton nga drug clearing operations, which is the sustainability phase under DDB Regulation number 4 series of 2021, no, more diriya ang aton nga pag motivate sa aton nga mga personalities nga ma-reintegrate back sila into society as productive citizens. All right. Sige. Ma'am Shay, thank you so much sa imong siningat sempo ginhatag diri sa Bombo Radio. Maayong hapon sa luwat. God bless. Thank you very much, Bombo Cham, and sa tanan nga pamati, maayong hapon sa aton tanan. All right, diri wabit si Ma'am Shay Tanalyon, ang spokesperson sa Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 6. Ay sala niyang perception sa aton sining mga kabumbong at ikumalista kaya nga drugista ka, pusher ka man o kun user kay na mapanas sa imo sining pangalan. May ginahatag nga programa aton sining gobyerno. May reformation na program, may rehabilitation na program, may mga livelihood man nga ginatugyan, ginahatag ang gobyerno. Kag sala man yang ang pinakasala, sala sa pinakasala nga rason nga maduso na lang ko sa illegal nga droga kay pigado. Sa aton sino makabumbuti, sino ginabaligian mo sa illegal nga droga? May ginabaligian ka sa illegal nga droga nga bilyonaryo? Hindi ba? May ginabaligian ka sa illegal nga droga nga milyonaryo? Negosyante? Nga taga isa, dua, tatlo ka sase? Why man? Ang imo siniya nga mga parokyano? Tiko kaysa, ti mga mga remedyo general man buta ko nanong ara sa Cebu nga damo ginanamian sang maghigop sang asoyas ni.
Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo, i-grab yun ang opportunity. Hindi iya ulihi ang tanan kung luyag panimo iya nga magbag-o kag mga buhi sang normal. Kung ikaw ang nagtalang sa imo sini iyang pagpanglakaton, bangod nga na-impluwensyahan ikaw sang illegal nga druga. It's not too late sa aton sini nga mga kabumbo. Kadamo sang kaygayunan para iya nga magbag-o ikaw, magreporma ikaw. Ti sa mga illegal drugs user dira nga nagapamati subong nga wala makatapos ang rehabilitation, piniyari ginagapaduktok sa inyo balay or nagapadulong sa inyo balay. Pulis na ginagapadulong sa inyo nga balay. Sa aton sino makabumbo para iya nga encourage ka mo nga tapuson yun ang inyo siniyang rehabilitasyon. Tapuson ninyo or magsulod ka mo sa reformation facility dito sa balay Silangan. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tigutok na kuno subong ang jail facilities diri iya sa Western Visayas. Yang ginakadlukan ko diri Bumbo Mel sa aton sini mga kabumbo. Basta gani maggutok ang jail facilities kag may dalakpon ti sa din panipang dasok kami. Din panipang butang. Why natabutangan? Ano matabo mong butsam? Di wala na sang arrest na matabo Why na sang arrest? Burial na lang. Di gusto nyo na. Sa aton sini nga mga kabumbo. Nag-extend man gali isang bulig ang gobyerno naton in terms ng sustainability sa war on drugs. Why not grab the opportunity nga makangkon sang kaygayonan nga magbagong buhay. Second chance na ning ginahatago sa aton sini nga ron nga mga kabumbo. Kalabanan ko wala makatapos kay man na breadwinner, so on and so forth. Pero kung ng taon mo, scheduled man ining scheduled man ining rehabilitation. Kag sa rehabilitation to, why man kabuto ginapakwat sinako nga balas, kag bato ginapapala sa aton sini mga kabumbo. Titingwain nyo abi nga makabalik sa rehabilitation program kag matapos yun para makangkon kamo sang tsansa nga magpangabuhi sang malinong kag matawhay. Sa aton sini kanon nga mga kabumbo. 23 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa. Check nato ng linya ni Mr. Raimundo Boit Parcon, ang chairperson sang Western Visayas Cooperative Transport Cooperative, kay nagpatikayon sila sa General Assembly kagaina. Anong mga pangistoryahan nila to? Lakip na diri banwa, tingwan tama makalabot sa linya sang gobernador sang probinsya sang Antique. Kay pila ka mga parte to, mga kabanwahanan. Si Balom, Hamtik, nga baha to subong. Bangod sang ulan, nga dala ni Bagyo Esther. Lakip na sina diri karon, speaking sang ulan-ulan, bangod sa maulanon sini nga tsimpo. Apektado man sila diri supply sang uling Inikaiban pa ang mga balita balikan ta pagkatapos sa pila ka importante nga mga panumdum. Ang cabbage o repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies.
Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Sunod kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtawa. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skin naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin. Ilo Philippine Standard Time 28 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby na sa aton sining mga kabombo sa dugang sining mga balita kag impormasyon. Pila sa mga kabanwanan sa probinsya sang Antique karon ang mga kabalayan dito ginsulod sang tubig. Nagtaas ang level sang tubig dito sa ila. Tugaman sang ulan nga dala ni Bagyo Esther sa pagsikyar naton iya sa Pag-asa. Wa isang direktang epekto si Bagyo Esther, pero ang pag-ulan-ulan sini sa aton iyang mga kabombo nakapikto na sa pila ka mga kabanwanan man dito sa banwa sang or probinsya sang Antique, as like sa Hamtik, Sibalom, mga pila lamang ka mga area nga kung saan nagtaas ang level sang tubig. Di mga musta kita dito sa probinsya sang Antique kung anong sitwasyon nila dito subong. Sa aton sining mga kabombo, may mga evacuees na bala nga na-record ang provincial government
Sa aton man sini nga pagpangalagad diri karon sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang probinsya sang Antique sang damlag lang deklarar man sang state of emergency. Emergency to bla. Kung magsala, correct me if I'm wrong, emergency o calamity. Emergency, no? Bangod man sa paggulpiada nga pagtimbuok sang kaso sang dengue hemorrhagic fever sa ilaman siniyang probinsya. Kay kadamo to sang hindi lang yang kadamo, kundi damo giyang kaso sang dengue dito sa ila. Inugangan pagid karon sining pagtaas ang level sang tubig. Nakahatag man sang dako sini karon nga huol pareha sa mga pumuluyo dito iya sa probinsya kang Antique. 31 minutos na ang nakaligad karon sa takna sining launa. Basi ko naga-meeting pa si Gob. Sige lang, balikan ta lang karon linya niya. Si Mr. Raimundo Boyd Parcon, itingwan ta mga malabot. Nagpatigayon sang General Assembly ang Western Visayas Transport Cooperative. Ibalo naton kung anong naistoryahan dito. Sa aton man siniyang mga kabumbo kag partisano ining General Assembly. Ngaila sining agin patigayon. Kag ano nang natabo kay ulihin sini naton ng impormasyon month of July. Matamat na mag-abot ang mga units sang modernized jeepneys. Pero tipid sa 30 na tagkrono, ay po nakabotaw. Anong plastadas na diri banwa? I-check naton ina kag himalon ta dugang sini nga mga impormasyon karon, no? Maging kaupod ba naton ang chairperson sang Western Visayas Transport Cooperative. Sa linya ta si Mr. Raimundo Boyet Parcon. Sir Boyet, si Bombo Cham, ngayong hapon gid. Welcome sa Bombo Risotto. Bombo Cham, mayong hapon. Sir Boyet, nagpatigayon kamo sa General Assembly ang WVTC. Kumusta nung inyo siningang ginistoryahan? Bombo Cham, number 1 nato ginistoryahan diri. Ini nga aton loan sa bangko no kay ni Bombo Cham nga ang mga requirements subong nga ginahatag sa nga bangko sa aton. Amo na yung General Assembly meeting no. Na dapat maka 24 persons kita sa aton nga mga member na maka-attend sining General Assembly meeting no. Bombo Cham, bago lang no, daw dali lang matapos yung natong assembly, mo na ganing assembly naton nga majority sa nga membro naton dili nga taga-registered pwede na tawag natong lang nga pwede na no. Diri nga ipasa natong sa bangko kasi subong nga sinima na Bombo Cham. Okay. May bali mo nga ginistoryahan isa sa mga mayor nga punto diri ang loan sa bangko kay dapat magpatigayon gid sa General Assembly. Last time to abi as per information man interview ko man sa imo kay Mr. Kunlo sa LTFRB nga ginablo banta July, within the month of July maabot lang aton siniyang mga modernized jeepney pero do ay kita may nakita amo ba ining rason Sir Boyet nga may mga comply pa sa inyo ng mga requirements regarding sa sining loan? Correct Bombo Cham no, at alam naton subong nga requirements sa land bank isa okay na galing ang isa sinidri amo nga dugang nila ning General Assembly meeting no. Hindi lang ni sa aton sa WBT siguro si iban man aton nga mga cooperative no. Maganda nga iban sila ko opsyon nagahiwat man sa ilang assembly para man nga ma-comply ning compliance niya tag sa ton sa nga land bank Bombo Cham. Ano ginistoryahan ninyo sa General Assembly ang isa ini siya sa mga requirement para sa loan sa bangko? Anong istoryahan niyo Sir Boyet? Importante sinidri ang aton nga diri ang financial capacity ang among financial no aton diri nga mga plano sa aton nga puo sa binigid nga aton number 1 sinidri ang aton nga loan kag aton nga mga unit nga manugabot na ni ari na medyo na kuan na ni reserve na sa aton kag ginatawag naton ginobra na no yung mga unit sige pa-start na obra sa bangko naton nga amo na lang yung kulang
sa aton mga requirements ining General Assembly. Amo po sa kadamo kita ginistoryan sinidri, ginigit ini nga LTPRP sa syudad, no? Kagang atong sinidri nga mga requirements sa LTPRB, at iban sinidri at dilid ang pagpaparinyo sa ilang OR, sumudban sa kati ang confirmation sa LTPRB, kita pasunod lang nila bubusam, kasi hindi man sila nga isa lang kapuop ang gina-attender nila, kundi kadamo ang operative, no? Mga gani nga, kadamo kita diri, naging talakay kayo na nga mga issue, karding sa aton na co-op, kada sa sinid bubusam, na present aton, ini nga aton nga financial sa bangko, aton mga passbook, aton nga pundo, kung sila na bubusam, kadamo diri nga mga question kay na sa aton, pero bubusam, tanan-tanan legal nasabat sa aton treasurer, nasabat naton sa kooperatiba naton, satisfied man ang aton sinidri nga mga membro bubusam. Alright. Hindi bala bangin epekto ang temporary suspension ng LPTRP sa pag-comply ninyo sa mga requirements para sa loan, Sir Boyet? Amo po siya ba, sang nagpapunmiro ina ginapadto nato niya sa bangko nato, no? Kasi siling nila nga importante ma-comply nato ini mga requirements nato, no? Kagati ini suspension sa aton na LPTRP bumutam design nga po hindi nga mga unit, no? Design nga po number of units ang atong sinidri nga i-loan bumutam. Ang atong sinidri tumamot atong pamangkot na suspendido ini ang LPTRP. Mga nga nag-dominion na word kita sang ligad, bumutam natin ibasi suspendan ini atong loan sa bangko. Pero sa bangko bumutam na amo na lang ini requirements namon na para mag-grant nila ang loan namon bumutam. Alright. Now, speaking sa LPTRP, do hindi katrespaser ang 45 dias, do may extension, do may plano nga palawigon ini karon. Okay lang bala ini sa inyo, Mr. Parcon, sir, nga pagpalawig sang suspension, temporary suspension sa LPTRP? Sa part namon niya, no, sa WBTC, hindi nga suspension sa LPTRP, sa atong sinidri tinatawag na itong bila studyo ng siyudad, kaya kadamo reklamo sa mga ruta naton, kaya siguro bumutsam, wala pagid nila guro ini natapos, no, na di siyang araan na ganit kita, na nagabulig sa siyudad naton, kung anong mga kulang, kasi nga mga ruta bumutsam, pero kung isuspend nila sa siyudad, wala man na problema sa amon bumutsam, importante sa tanan, nga sige ang amon nga biyahe, kaya importante sa tanan bumutsam, nga amon nga loan sa bangko, mag-grant na sa bangko mutam. Speaking naman sa biyahe, Sir Boyet, sa masunod nga semana may piso tubtob 1.20 nga buhi naman sa presyo sang produktong petrolyo. Tapos aprobado naman tong inyo siniyang duha ka piso tong adjustment nga ayo. Kung matabo ini abi, Sir Boyet, kumusta na sa karon ang pangabuhi sa dalan sang mga driver diri sa syudad sa Iloilo kag sama na sakupan sa imo sining transport cooperative or grupo ninyo? Bumutan pa so far subong no nakita naton ang mga drivers naton nga daw okay gid sila, no, kasi sa pila ka tuig nga pag-abot ng pandemya nga daw ng problema kita sa ila sinidiri nga kinitaan, no, kasubong bumutan naman ni mga drivers naton kasi nagsaka ang plite 10 peso ang atong sinidri nga diesel, naganubo man na bubusam kada semana. Bisan tuod nga tagpiso, inabubusam pero dako na bagay sa atong mga drivers nga makabawi sila, no. Muna bubusam sa subong, sapat sa mga drivers naton, wala sila gambal nga pigado, ang bal nila subong bubusam na makatakas si Markila, kag makadinansya sila bubusam, sang ilang inong pinanglanon sila sinidri nga panimalay, tungkol ban, nagnubo ang diesel, kada nagsaka 2 ka pesos nga itong na minimum bumbutam. Kasarang naguro magbakalitson manok kagalimpo, Sir Boyet, kung ano giban. Pwede na kay may driver kita nga nagaligad si mana nagabitbit to sang limpo, no. Kasi nga press pa kanon kung mayo atong nga bataan, kasi sila makabulan, kahit maduha ka tuig niya, yan to sila sang sardinas, no, at iswa. Kasubong sila nga nang ka bataan kasi nga kaon sila litong manok, nakabakal ako baboy sa kakilo. Kasi ang bugas namon siya press, pag puli ko,
kadala ko nga 700 to 800 niya, makabakal na ko sa sinanglano na mo sa panumalay, plus na sobrapin na sa datong simana niya, nga nasupot-supot ko, nilupan ko si Riz nga akong asawa mong butang. Aha. Ati ka may pa nga mag-trutayuyo na ni parang ang kabudlay sa aton sini nga mga driver sa ni pampasero sini nga salakyan na Sir Boyet kung saan pabla may hustisya man. Para nga ti matustusan man nila sa pangadlawan daw ilabi pa nga lapitan na magbukas klase Sir Boyet to. Correct mo po siya, maiban si Nidre, 100 pesos pagambal, no? Iban si Nidre nakabakal ng kailangan school supplies, ang ilan si Nidre nga kabataan, no? Taga sila niya sa aton sa nagigad, ang imprinda ko niya ni Mrs. yung nakulintas ko, na nag-awad na ni Mrs. Promotion niya, press, nga ang kita namon subong, basta hindi kami katama, promotion niya, nga nagsaka ang 52 pesos plus, kada semana, naganubo ang aton diesel. Sa una siya whited, no, ang aton nga diesel na is 92, ang aton nga latest na una, white pa nagsaka. Pero sa subong sila nakabawi na sila mumutsam, kada medyo naka-count-count na sila sing Mayo, kada pamaklan na sing mga school supplies, ang ilang kabataan sa elementarya mumutsam. Alright. Sige, Sir Boyet, ako magpalawig kay Naimalawan natin pa ng General Assembly nyo dira karon. Thank you so much for your time. Kasi may impormasyon kinsiya diri sa Bombo Radio. Mayong hapon, Sir Boyet. God bless. Salamat mumutsam, kagaga mayong hapon lang sa Bombo Radio. Dirwabit si Mr. Raimundo Bait Parcon, ang presidente sang Iklahuda, kag subong chairperson sang WVTC. Another requirement gali ni magpatigayon sa General Assembly para iya sa salida na sang loan sa bangko. Ang sitwasyon karon niya sang mga transport cooperative nito, mga high school student bla nga kung sila klase gani gabalik sa eskwelahan kay mapapirma clearance. Isang nagligad to, dapat may ordinansa nga LPTRP para nga maaprubahan ng ang loans bangko. Isang LPTRP na galing temporarily suspended, gina-require naman sila nga magpatigayon sa General Assembly. Murang balko nga rin kung mga high school. Matsyag sang DOTR do, o sa mga bangko rin do, high school yung mga transport cooperative din nga, Parkon, ma'am, mapapirma ko sa imo. Paglantaw mo na sa subject, abi karon nga subject, abi nga science. Hindi! Buyet, kulang ka diri sa project sa first quarter. Hindi ko mapirma, clearance mo. Obrahe na ito. Dukoy-dukoy man yun obra to sa project tapos pirmahan na nga clearance. Balik naman sa kanto sa isa ka subject, sibika at kultura. Ma'am, papirma ko, ma'am. Paglantaw sa record. Sang fourth quarter, ang activities mo, may 5 kita activities, 3 lang yung imo ginimo, kulang ka 2, himo ko ato anay. Dukoy-dukoy naman nga maghimo. Tikon, matapos na ning General Assembly, ano pa ginaihan ang ipakomply sila sa bangko? Or sa DOTR? Simiyara pa ginbla? Sa aton sinamatag palamati kay last time tong information sa aton nga amo naman lang kuno ning kilangnan mong ordinansa, LPTRP ordinance. Aprubahan na dayon ang loan. Maabot na ang mga tawag sige mga unit sang modernized jeepney or mga minibus. Ti July kuno patapos ng July yun, wala lang kadlaw, pizza 30 subong, buwas pizza 31. Pagkalunes, Agosto na. Gatika na gani si Jose Maritsan sa bintana. Gabo na sa galaw-law na sa kanya. Makanta na ko. Gatika na sa hindi. Di blamo mo, well, no? Di Jose Maritsan. Ano ganing ginakanta na ni Jose Maritsan. Ilipat mo ako. Christmas in Our Hearts, Tita Reds, no? Christmas. Anong pamuno isinagaliman? Ay, praktison ko na kay dunganan ko si Uncle Jose. Ba, Uncle? Tinido mayo-ayo kuno gawa subong plastada sa mga driver kay makabakal litson manok kag limpo.
Ang iban ko gani nakamamakal na sa mga ano ganito ginabumbuel? School supplies. Di paghambali nga school supplies na dumduman ko naman ang kilala ko na yun. Ginmangkot sa kukuparya. Pre, ano pa na ang kulang ni Ihado? Nga pre, kulang sa school supplies pre. Sinyati, bantayi dyan sa naloma. Kay mapadala ko 1K. Sumabat man ang kumpare. Bugat-bugat nga school supplies. Pre ba, isagid ka kilo? $1K gani ha? 1K nga isa ka libo. Ibakal ka school supplies. Hindi nga bubudyan nga 1K nga isa ka kilo ha? Yo naman din si ano mo. Yo naman din si Sir Jonas. Mabatian niya mo. Pre, ano man ang kulang pre sang mga yado ko na? Pre, di kulang-kulang nga wireless school supplies. Di bantay dyan sa dalom kay padalaan ko ka 1K. Yung bao, yung kabugat man ang school supplies pre ba 1K sa kilo? Hindi 1K sa kalibo yung bakal ka school supplies. Por Diyos por santo. Kaya makol mo sa, no? Di pero do medyo nakadawa-dawa na subong aton sini nga mga drivers. May justisya ng patian nila sa init kag paulan nila sa tion nga maulanon ng simpo. Speaking sa maulanon sini nga simpo, angot no, alin pa ni kagina nga inangot-angutay mo, no? Speaking sa maulanon sini nga simpo, apektado man ang supply sang oleng. Sang oleng. Charcoal ba? Charcoal. Sang oleng. Kay ti sa nakaligad sini nga mga sinimana, daw ilisipon lang to yang adlaw nga nagbutlak siya ring adlaw mo nagsingka lang init. Ti maghimo kang daan sa nga uling sini ginadabukan mo nimo. Saton sini makabumbo. Ti kun mangin maulano ng simpo, ti pigado ang resulta sini. Ibalo na to nabi kay si Bombo Joe Marvilla ginatutukan ining nasambit karon iya nga impormasyon. Joms, standby sa aton sini nga mga kabombo. May paghulag man sa presyohan isang uling karon. Ibaloon ta niya sa aton sini pa nga pagpangalagad 48 minutos na ang nagkaligad karon sa takna sini iya nga launa. Kay ti alternatibo man ini mo in terms of gatong sa tagsa kapuluyan. Ti mahal man ang presyo sang LPG subong di man basta-basta. Iban sini alternative nila uling. Pag-init sa tubig, luto sang pagkaon. Pag may plansa pa subong nga di uling. May ara pa no? Gagamit mo sina engineer? Gagamit ka pa sina? Ako na kay ang sa balay tublado insulate sa sobra ka high-tech sa technology, pati ako ganito, hindi ko kabalo mag-pronounce. Insulated? Tamo na? Induction. Ang nanabatian ko lang nga induction sticker conduction sticker magiday agalaya. Sos Maria kagusip po. Mura ka niyang balila niya, bumbutsang kundi off mo, guwa-guwa ka man, para nga ma-expose ka man sa kalibutan. Ari na, i-check na si Bombo Joe Marvilla. Jom, sa report, please come in. So sa latest diri karon bubutsa mga pag-checker nato diri sa sining presyo sa uling labi diri karon sa syudad sa Iloilo. So may pila diri karon ka mga nagabaligya ang hambal nga nagagamay ang supply nga halin diri sa akon dito sa baybayin sa probinsya sa Guimaras padurong diri karon sa may syudad sa Iloilo kay kalabanan dra ginalin sa may Guimaras nga pasakay dra sa may pambot kag baligya diri sa bahin sa syudad sa Iloilo. So sa pagpagigangot naton diri karon kay alias nga tiya mo ning nagabaligya sa uling nga dra na display sa Iloilo Terminal Market.
ako na sa Guadra sa Terminal Market Bobocham, bali ang iya sining kuha tag 450 pesos halin sa tag iya sini kag ginapadungan niya lang isang pulo tubtubo 20 pesos no baligya bay sang 460 o kada 470 pesos. So, depende man sa manog baligya. So, usually, dari karon nga baligya nila, tag 460 o kung tag 470 pesos bumutsam. So, ang ila dari ko na-mention, kay usually, ang dala na sa ila, pabaligya ni sa ila, nagalabot pa ni tag 90 to 100 kasako kada semana, subong baton sila 80 na lang kasako, do mo nang pinakataas abi nga volume sang uling nga dala diri karon sa may syudad sang Iloilo. So ang isa diri sa lang taw nga rason ang naggamay ang supply sang uling bangod ti sa sining pag ulan-ulan no do mga masusubra ni sa semana ang ining pag ulan-ulan rason nga ti naggamay ang ining supply no sa sining uling kagati posibleng iban do na abulayan man uling kung naga tupa ang ining ulan Bumbutsam. So ang ilang presyo 470 pesos ang baligyanay. Duwa manggid kuno sa may nagbago pa sa presyo kay ti do mga mas or minus may saplaks mana pero kung magsigi-sige ni ang ining pagtupa sang ulan may posibilidad kuno magsaka ang presyo Bumbutsam. Ipabati tabla si alias Noynoy sa may interview diri sa Bombo Radio. Oo kay tigululan subong mo. Do akon pagbalo do hindi sila masyado ka concentrate sang uling. Oo. Din panahalin ang uling, sir? Ang pabalo ko sa Gimaras ni Alin. Gimaras. Oo. So ginapaagi lang sa sa may pambot? Pambot o kun roro. So sa subong mapilanik bilog ning stock nyo din yung bligya 80 ni guro ka bilog kun 50. Away lang ko likano kun pila ni ka bilog ha. O nya ang mga pila na ang bligya nyo? Ang bligya na di 480, 470 mo. Pero pwede pa na mayuhan? Kundo medyo bulubudlay na gid sa istoryahon ti basta lang guro sa 470 kay ti alsada man lang. So kung mag-alsada kamo pila kuha nyo to abi sa may magabot na sa Parulao? Atlag ni bisang tagiya mag 450 kun 460 ti patungan lang namon pulo kun 20. Pulo ka piso kun 20. Para mayara lang. So subong doon na mention mo nga ti subong sa malain nga tsimpo blaga ulan mabudlay man mo ring. Iti panos la ka panguling kung gaulan gid. Panos la ka uluto uling kung gaulan. Ano kalabanan ning sir ano kalabanan ning kahoy nga ginahimo uling ni? Paway lang ko idea sir kay pagabot na diya sinako na yan mo. Wala lang ko idea. Pero kung gamiton mo bla nung dumamag-an sa mayara man bugat? Mayara man nga nami, mayara man hindi. Mayara man nga masingkal. So paano mo balaan nga ang nami ang kalidad ka uling sir base si mo nga pag experience ba? Hindi naman masyado mabugat, hindi naman masyado mamagan. Daw tsakto-tsakto lang kabugaton niya. Kaya kung mabugat ako nung bisbin tao? May posibilidad niya kung namun yung mga ulan-ulan ng uling basa eh. Oo, muna nga mabugat. Hindi ka pag dali-dali makapamakot na? Oo, hindi dali-dali nga makalayo gid sa. Ang si mo gabligya diti ano ginahimo mo di gina-retail mo ning iban kay iban do di man makabakas nako. Oo, na-repack ng mga amo niyo. Oo. Mga tag 100, may 50 man. Oo. 20 ka bilog 100, pulo ka bilog 50. 20 bilog 100. Oo, pulo ka. Ay pila ang isak plastic ng gamay? Ang duwa ni ka klase mo may gamay, may dako, may tag 100, 20 na kabilog. Oo. May pulo 50. Vlog ko na yung putos. Oo, amo na nga amo nagwaan niya sa putos yo. Oo. I see. So subong may palabuton pa kamo nga mga supply ko uling pagedalin siya. Wala na guro. Oo, naman. Kay ang akong pagbalo sa isa ka semana ka isa man lang ni mag dungka di ang mo ang kargahan.
Mga bulyom gali ang dulong sa inyo dahil? Hindi man. Kung pila lang ang madulong Bali, hindi man lang ni isa katao ang gatagiyan, damo man mo. Aha. Joms? So matababot-sap ang pahayag sang pila ka nagabaligya diri karon sa syudad sang Iloilo. So ti ang subong ti way paman gid mamot sa ganing pag pag-usap presyo sa sining baligyan ay siyang uling diri sa may syudad bangod nga ti do isa pa lang semana nga kulang sa sining supply, so ginalantaw diri nga ti what man sang mando sa ilang at imugsaka sa sining presyo diri karon bamutsam. Sige. So ang dalawang talan na siguro bubutsam ang bahin diri karon sa National Nutrition Council kay nagpatigaan diri sa kinasang programa agod nga ti malikawan ang saka sa sining mga numero sa sining mga malnares diri karon sa may rehiyon sa East kay tigin pangunahan diri karon sang National Nutrition Council ang ining ika-48 nga nutrition month campaign. Suno kay Reynaldo Guillen ang Nutrition Council Program Coordinator sa National Nutrition Council diri sa may rehiyon sa East. So hiwat ang ining programa pamagi diri karon sa bike ride kag Zumba, pero ang natabo nga duay madayon ini bangod nga ti nagbubo man ang ulan adiri sa may syudad sa Iloilo do mga mas or menos mga 20 na gina ang participants para sa bike ride kag Zumba program sang sining nambitan niya karon nga ahensya sang gobyerno. So athag diri sa ato ni Sir Guillen nga tiyang katuyuan sa sining programa agud nga ti mapalabot sa tanan, no, hindi lang man to sa mga nag-participate kundi sa tanan nga importante sa gihapon ang paghiwat sang exercise kag pagkaon diri karon sang mga masustansya nga pagkaon agud nga mapalayo ang aton sining lawas sa kun ano man dira karon nga balatian labi nga tinagatubang pakita karon sa COVID-19 pandemic bubutsam. Ipabati tabla ang pahayag ni Sir Reynaldo Guillen sa may telebisyon sa Bombo Radio. Nagpatuloy pa rin kami nitong press con. So para lang din masabi yung maibahagi yung aming mensahe na dito sa pagtatapos ng Nutrition Month campaign ng NNC sa buwan ng Hulyo, yung tema natin ay New Normal na Nutrisyon, sama-samang gawa ng solusyon. So kung makikita mo yung ating pagbibisikleta at yung pagsumba bilang bahagi ng physical activity ay isa sa mga intervention na pwedeng gawin para mas mapalakas pa yung ating resistensya sa panahon ng ganitong mga kalagayan natin na meron pa ring pandemya habang bumabangon tayo sa ekonomiya, no? Sino yung participants sa bike? Ito ay pakikipag-partner namin sa Iloilo Mountain Bikers Federation, no? At yung ating mga kasama sa Regional Nutrition Technical Working Group, no? Ito ay meron sana tayong Zumba, no? Pero yun pa rin yung aming mensahe na mahalaga yung physical activity para sa pagpapalakas ng ating resistensya kasama nung ating patuloy na panawagan sa wastong nutrisyon at tamang pagkain ng ating mga kababayang Pilipino. Patuloy tayong manawagan ng iba-ibang solusyon at sama-sama natin gawin yung mga solusyon na yon para matugunan natin yung pagpapa-improve pa ng ating nutrition status dito sa region. Bahagi ng mandato ng National Nutrition Council yung pagkukonsolida ng mga datos na yon sa nutrisyon at ibinabahagi natin ito sa publiko, lalo na sa ating mga pamahalaang lokal para magamit nila sa pagpaplano at pagpaprograma ng kanilang mga intervention sa nutrition. Yung pandemic, sir, nakaka-epekto yun sa malnutrition ng mga bata? Oo naman, kasi kabahagi ng ginawa ng kabuoang national government, ang National Nutrition Council ay kabahagi ng Bayanihan Act, no? Bayanihan to Heal as One, na kung saan tinitingnan natin na ang mga intervention sa nutrition, lalo na sa panahon ng pandemya at mga kalamidad, ay napakahalaga kasi ito yung magsisiguro na
tayo ay may malakas na resistensya at ma-improve yung ating kalusugan na magiging daan natin para labanan yung ating mga sakit na na-encounter, no? Hindi ibig sabihin na meron kang vaccine, mas magiging malakas ka na. Pero kung wala ka namang sapat na nutrisyon at pagkain sa katawan, ay hindi ka rin makakalaban kasi kulang pa rin yung resistensya mo para labanan yung mga sakit. No? Siguro sir, last na yung mensahe mo sa mga nakikinig. Actually, sa tuwi-tuwi na ang aming mensahe ay sa kabuuan ng ating mga kababayan, sa ating mga pamilya, sa ating mga kapwa na sa gobyerno at mga akademya, pribadong sektor at sa ating mga banwa diri sa Western Visayas, ginapanawagan namin subong bilang tema ng ating Nutrition Month ay New Normal na nutrisyon, sama-samang gawa ng solusyon, yung multisectoral approach in addressing the problems of malnutrition. So, every one of us should do our part in ensuring that we have proper nutrition, and that proper nutrition would ensure na malakas ang ating resistensya sa paglaban sa anumang mga sakit na ating may encounter. May kanya-kanya tayong papel na dapat gampanan para masiguro na yung ating nutrisyon ay tama at wasto at magpapalakas ng ating resistensya at kalusugan. So mo to si Sir Reynaldo Gillian, tinamention niya dito sa ngati bisan dira ka lang sa imo balay, pwede ka man niya makasunod sa sining healthy nutrition pagi da sa pagkaon da sa mga healthy nga mga veggies sabi. Labi ni dira kun sa mga uma-uma ang imo sining balay ti agud nga ti mapalikaw man sa iban nga balatian. Ano paborito mong healthy veggies sa Bobo Jomar? Sabi ang isa dira ang eggplant. Eggplant. Ano na ganing eggplant? Talong, no? Talong. Ano pagyan? Kambal mo isa dira talong. Eggplant. Butsil ko damo paborito mo. Oo. Ano pagyan ang iban? Ang maaraman na no, ang ang latoy. O kay ga nami na sa kuno mo ang adobohon. Diya kaon ka man broccoli? Siyempre may kumera Kuway man rin, no? Broccoli. Medyo may mahal ang galing ang broccoli. Wow. Ano mag-pronounce? Broccoli. Dasiga lang para hindi ka manakpan. Di ba? Amo na ko Jomar mo no? Ano? Amo na ko no. Ang mga pronunciation bla para nga do kung hindi do para do hindi dismula do dasiga lang mga bala. Amo man basta kung hindi ka mo gusto madakpan dasigon mo. Pareho sa ano be? Hindi na basi mga bate iban ko black. Pero may isa gid ya, Joms, nga bisan ano mo kadasig-dasig dakop ka man yapon. Ano? Ang ano ganun na tawag sa gwa de Bobo Obelo? Ang ginatubang-tubang to na bla. Ang lang kay ginatype pa ni Bobo Obel, biometrics. Dakop kag yapon mo kapin pagig kung late ka, bisan ano mo kadasig-dasig. Di ba? Bisan ano mo kadasig-dasig kung lasot sa uno kadaya maka-biometrics, siya lasot sa uno ginaya. Di ba? Di kay kalikaw mo, di ka kapin pa kon facial recognition. Sus Maria kagusip Kaya kasi mo ay ka man late. Ati siyempre bala mo nga late ka, matubang ka pa da. Hindi na lang. Sige, Joms, thank you again. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Jomar Villa.
Alang-alang ng inaton siningat simpodre sa aton siniyang pagpangalagad ang iban ng mga balita kag impormasyon bantayan sa iban sinimanus Public Affairs Program sa Bombo Radyo Iloilo. Standby na sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regilis. Bombot siya, Blanco Hover, gabilin sa imo sa manay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio! Bumbo! Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho, matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo gay kaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kuntugas sang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kunang particle pollution ang makatuga sang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Masobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibalua mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sagwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin,
pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sang kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning. Sa internet mga kabombo, sa mga KLP lovers natin dira. 13 minutos na makalipas ng alas 2 sa hapon. Perfect time para sa KLP. This is Tita Regine. Nag-aabi-abi gid sa inyo. Sabado kita today and you know what's happening every Saturday diri sa KLP. First, mag-interview kita sa ating winner who is now ready, si Toto Subang sang Iloilo. And later on, syempre, mag-reveal naman kita kung sino ang ating winner para sa sininga simana. And kamo dira, if you want to be a winner also sa sininga palatuntunan, pwede gid nga mag-share sang inyong mga istorya, mga kasaysayan sa kabuhi, mga mapait, mga maaslom, mga matamis, nga mga inagyan ninyo, kung ano-ano pa dira, nga mga na-experience ninyo, really worth sharing diri sa KLP. So, pwede gid, no? Pisanan nyo lang, pungkuan ninyo, and then i-email ninyo sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man isulat, kag ipadaldayon care of sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City,
Siyempre, ginapasalamatan nato ng inyong mga pictures na ginaapid. It adds live color sa aton nga pagbasa sa inyong mga kasaysayan. So, thank you very much, Gid. On standby na ang aton nga winner nga si Toto Sabang. So, let's now play our song para sa inyo sa aton nga pambukas na kalingawan para sa sininga hapon. From the Bombo Music Festival, again, this is Tita Regine, ang inyong kaupod. Here's the song, I'll Be Right by Your Side, from Elmar John Bolaño and Patrick Mark Armada. Good afternoon. I was hurt and I was fooled by love made by wounds. I wanna break free from the past that's there, but here you are to remove that pain. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. And now you're here, I won't let go. Don't worry, I'll be forever yours. Even on the day I die, promise me you'll be on my side. Baby, please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. With all your understanding, I will stay right here. Our hearts will be together forever. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain.
Alright, by your side, Elmar John Bolaño and Patrick Mark Armada. 20 minutos makalipas ang alas 2. Ara na siya sa ating linya, so let's check him out. Hello, good afternoon sa imo Toto Subang. Hi, Tita Reg. Good afternoon. Good afternoon. Kumusta ikaw? Dumigi na kulbaan na to. Insa? Insa Makulbaan na kami. man? Hindi ka makulbaan Nami imo projection diri sa screen. Though, bati ko may katuan ka pa right after the interview. Ano, graduation sa imong libayon? Yes, Tita Reg, may graduation pa siya subong sa ISAT Paite. After this, ma-city pa ako. Congratulations sa iya ha, and congrats man sa imo. Very supportive na brother. Sige, ang imo nga winning story is about the near-death experiences nga imo nga gin-share. How many times ka gidya nga naka-experience ining near-death? So far, Tita Reg, sa dumduman ko, do mga ika-4 or almost 5 na nga mga near-death experiences ang ako na nagyan. So, syempre, thankful, magyapon ako kay God nga ginalaw niya mangyapon ako nga mabuhi kag makasurvive sa mga near-death experiences ko. Kag na-survive mo gid ini kanami, no? Sige, Yes, umpisahan gani. tabi. Ano tong imo nga na-experience ang nakuryente ikaw? My God. Gani. So, last December 20, tandaan ko gidra nga, nga date. December 20, 2003, mga alas 2 ang hapon, nang laba ako kay weekend, tapos it's time na mga manglaba. So, ang baboy namon, manog bata. So, kung kagasto kang kuryente, so I decided nga ipatsyon lang ang suga bala, so ginlusen ko ang bumbilya, kaya mo namon nga way bala nga hindi na bala makapyot na ito sa mayor nga saraksakan, so dyan lang gid sa may bumbilya. So, wala pagka-pyot switch? ko, Tita, wala switch, do may siya, may saksakan lang gid siya. Tibago Pero ka ng sa bumbilya laba? kami Basa kamot mo? kaya yes, nalipat gid ako nga basa gid dili ang kamot ko. Na amo na. So pagpalog ko sa bumbilya na tingala ko nga do hindi ko na mabuo lang makuha ang kamot ko sa bumbilya. Duwagid bi ka kamot kung kuan ni man. So sang gasigi-sige gin presahan ko bala nga kakson. Paitindi gid do kapilit gid ako, ginawa ko gid ka gamit ang puros ko nga makakas pero hindi gid makakas. So, naisip ko, kung wala na sinang kuryente ron ako, so ang ginubra ko, Tita Reg, tawag ko si Mama. Nga si Mama, that time, bago lang kasulod sa kwarto, kaya naglakat siya, tapos ay nung akapoy siya that time. So, mayo man kay pagtawag ko sa iya, duk mga kalimalong runduruto, kung nga tawag ka na, nga naka-respond siya kang nakagawa. Kaya grabe ron ang struggle ko sa bumbilya. Mayo kayo makahambal ka pa? Yes, Tita Reg, makahambal pa ako. So, mayo lang. Tapos nakibot man si Mama that time. Kay pag lantaw na sa akong nakabit-kabit, lantaw ko sa may bumbilya nga. Walang balaga dapat ang kahig ko, ang tiil ko sa log. So, amo na kabugat, imo? Na dalagid ikaw? Ginpilit, jagid ka sa bumbilya? Niwang pa ko to. Okay. Okay, sige. Please continue. So, mo to, pagkita ni Mama, doon na shock bla si Mama. Siling ambal na, ni man, ikaw, kung na kuryente ako, ikaksanay ito ang main switch. I-turn off lang main switch. Nagdalagan man si Mama, kadungan kang pag-off ya, nahulog ako sa may salog, kang kangkal. Amo to galagabong taas ng imo nga na kuwan halin sa lupa? Yung mga almost 2 feet, Tita Reg, nga nag-elevator na ko. So, sakit ang buli ko Oo. Tapos, ang inagyan sa kuryente, paano? So, bale, pag after katogin, kaduan ako ni Mama, tapos yung physical check-up na ko, kung kumusta ikaw, ano batsagan mo, pinutdugahan mo, siling ko, wala man ma. Pero paglantaw ko sa akin mga kamot, sa puntabla sa mga fingers ko, galupok-lupok ta na, doon may mga blisters na balawak na. Kaya mo na to. Oo. Feeling ko, kung madugayan to, Tita Reg, amo tong una, malupok, kag siyempre, mapiktuhan gid ang ako nga, guro, kay siling nila, kung nakuryente, ikaw, ang imo, bala nga,
mga fertility kang cells mo, sperms mo maapektuhan man. So, amo rang siling nila. So, mayo man to kay wala gid ako na dugayan gid, pero mulang to struggle gid ako. Abi ko gani, hindi na ako maano mong ano ni ma'am, masapuan kay si mama kapoy ka naglakat siya, so kapoy gid siya. Natulugan siya ni sa kakapoy. And then siling ko kung hindi ko madugayan ko gid ko sini, hindi na ko gid ni mabuhi pa. So that means no nga hindi mo pa tiyempo kag ginaanghilan ka pa amo to nga time. Yes. Oo, kung isipon kay nato si no Papa kung wala Tita Reg. tao. Yes. Kasi Papa Tita Reg napatay April 27, 2003. Natabo ng insidente December 20, 2003. Tidula pa gani na tuigan si Papa kag kunano wala gid ko yan natabangan kan nadugayan ako. Aha. So feeling mo nga gin bantayan ka gid sa imong amay kay gin buligay gid Yes, ikaw Tita Reg. pamuyuan niya gid ikaw. So amo na ang first experience mo about your near death no nga incident nga nalampuasan mo siya. But it doesn't stop there, ha? Tell us naman about sa disgrasya sa jeep nga nalikawan mo na naman. Paano ini nga natabo? So way back 2008, ga-eskwela ko sa West, sa College of Ed. So, ga-board ako Tita Reg, bale, every Friday evening or Saturday morning ako ga-uli sa amon digyan. And then pagka Sunday, mabalik naman. So, the usual nga ginaubra ko is that ang akon nga sinelas, nakuskusan ko na, yung natinloan mo gid na, parang pagpasiti gani, do tinlo, ang blat sinelas mo. So, hapon na to, bale, naglabay ang jeep nga uton. Nagpanerbato sa balay, sa tubong kabalay ni tita. Siling na, to, masakay ikaw, hambal ko, hindi lang tiyo kaya nabalikdan ko ang sinilas ko nga, amo to nga, ginahalay ko pa. And then, pag after 10 minutes, nakasakay naman ako sa jeep pakadto sa Muhon. So, bali, may nalabyan kami sa may, curve nga road dyan sa bala sa Muhon, at before sa Muhon. Jeep nga uton, pagkita ko damo tao kung ano naman, kung kuduwa mo man yung jeep nga yung supposed to be sakyan ko bala so that time. Tapos ibot lang ko kag doon natulala man ko kaya nga mo to nga uton nga jeep bali amo man to tani amo man to ang naglabay sa balay nga dapat pasakyon masakay tani ako. Nakita ko ang mga sa likod nga part ng jeep bala Tita Reg ga naguba gid siya dun alsa gid ang talapakan magsakay ka sa jeep di mamatapak ikaw nawasak gid ang nawasak nagpasaka gid mi ng impact sa likod halin nabungguan so ano natabo ko naguba gid bali pagliko na may kasunod sa iya nga jeep man or hindi na ko kadumdum pero may sa likod bali nagali ng impact so bali sa tubang ang jeep nga uton tapos may ara man nga jeep nga nagbunggo gid sa iya that's why nga daw nakakas gitong likod nga bahin sang talapakan sang jeep. And then ang driver nakita ko si Manong nagadurugo ang nga ulo kay may pilas siya. Ang mga pasahero kumusta? Iba na bukol ng guro to kay Timmy Gaby to that time. Siling ko kung ano niya swerte hapon man kay tindugin salbar ako kang akon nga guardian angel bala Tita Reg kay gapatay ito ko sinadira. So amo to thankful man ako Tita Reg nga for the second time around save naman ako ni ang guardian angel ko ni Lord. And thank you sa chinelas no nga basa pa kag ginahalay. Yes Tita Reg. Pila lang ka minutes ang interval bale sang nakasakay ka naman sa another jeep? Do mga 10 minutes Tita Reg kay ready to pull out nagdang chinilas ko that time magasabit sa bugimbilya sa kilkang kudal namon ng gate. Tumugid to kag ako nabalikdan ko ang chinilas ko. So anong feeling when it dawned on you nga wow sa second time around ginduwas ka naman sa sigurado gid nga disgrasya? Do Tita Reg do bless ka mangyapon kay basi may rason pang Diyos mo nga in-save na ikaw sa paging paiway na ikaw sa amo to nga posible matabo sa akon. So bali before leaving home daw habit mo na that you say a prayer or ang iba niya hikap sa Santos, hikap sa Rosarito, daw mo na ikaw?
Yes, Tita Reg. But nung isa do, wala man. At least nagduga sign of a cross ka lang samtang madugwa ka sa gate. Do mo na ako visual. Okay. Proceed kita sa imong nga next episode. Cobra. May nakita ka nga cobra? Amo gito? Cobra dito, Tita Reg. So, bali 2010 to, Tita Reg, start ako sa akong career. That time, so bali, agap ako nagpa-eskwelahan, and then nadumduman ko, Tita Reg, ka may basa ako nga hamog ba lang nga bayo. So, I decided nga buksan ang likod nga parts ang ako ginaobrahan, pag-isabit yung bayo para mahalay kag mamara. Okay. So, pag hang ko, may nabatian ko itong nga do sound kang anak ang manog. Oh. Kaya ti damo by pispis, dura ko man kag other sounds, pero pinasahi kita ang nga sound nga dubag ulang kita kung ka ano ka to, Tita Reg, ka bati. So pag bati ko, ti syempre nalantaw kundin. Daw pag lantaw ko sa ground, nakita ko tong manog. Pero dulain ta na klase manog kay naga-expand ang kilid sang yung part ng head na bala. Do brown siya do na. Tapos, syempre, tendency na to nga human being, so syempre, kung makita kang manog, aton nga is palagyo. So that time, medyo tutambok gid man ako that time. But nakamanage ako, Tita Reg, nga makadalagan, dasig man ako gali padalagan, kung pasik man gali ako kung mga payas, kaya nga mga itabo. So, naglikaw ako. And then, ako nagbalikid-balikid. After 10 minutes, nga nakapautwas, ko to sa istorya sa mga upod ko. Nagbalik ako dito. I know nga wala roman rin dito, but ang mga upod ko hindi bala magpati nga kubra silang nanda. May kubra diri sa Iloilo do wala man muna, pero right in my very eyes, Tita Reg, gid ako sure na gid ako tong kubra gid taw nakita ko. Kinag-eye to eye ka mo sang cobra? Tita Reg? Naka-eye to eye ka mo sang cobra? Wala. Naka-eye to eye. Nagdalagan. Sumpit akong nalagan dahil eh. Kaya kung cobra ka, panukob gid na ya no? Diba? Yes. Gane, Tita Reg. And then ang venom, yabla, Tita Reg, nabasahan ko within 30 minutes. Mapatay na gid ikaw sina. And then galapad na kunong iya. Ginagtan. Naduga tunaw ang panit. Muti. Sa aton diri, for example, kung nakagatbyo pa to, 30 minutes, di kita kakuha sang anti-venom diri sa province of Iloilo. Kung ko salamat, magyapon ako kung tapon sa mga kung may mga insidente, kag may mga ginasave kita kung kang akong guardian angel. So, kung nisipon mo pastik ako dalagan. Napisik ko mo. Bakit bala. Grabe na mo nang gitawag nag-adrenaline shoot gidi ka. Yes, Tita Reg. Parang makasalbar ikaw kati. And then after realizing nga what if nakagat din man ako, hindi nakaklabot sa ospital kay kalayo siguro sa ospital tapos hindi ka mangita sang antivenom bali no. Grabe. So another blessing nga ginhatag sa imo. But may ara pagid. Kadamo kagid sa mga na experience sa imo na kabuhi. Action star sa dalan. Ano ni? Bali year 2017 if I'm not mistaken, nag-run out. Tapos wala pa kami kapanyapon that time, so yung painit tawag siyempre run out mga almost 6:30 to 7. Kung maglagawa na sa eskwelahan, lanta ko to libot-libot. Tapos, naglaba ako sa dalan, may nakita ko nga taas nga taho. Kaso pagkaitong. And then, siyempre, kung mauli lang ko, ay tama, ikadulong dulain simpo. At that time, naglabay ako sa dalan, going sa amon nga balay. So, paglabay ko, may taho nga may nahulog nga giingat nga bagay sa may karsada sa National Highway gid. Kaya wala ko man to in mind kung ano to, syempre hindi ka na kita katsura na. And that time ang nagtao lang ikang akin nga to sa is ang nag-ingat nga bagay without knowing ako kutsilyo gali to sa pagkalabog. It's different person from the first person nga nakita mo nga nakaitom nga mataas. Lain naman na tao. Lain siya. Lain siya nga tao. Na
So bale, pagbalikid ko, may nagpundo nga motor. And then after pinalanto kami minutos, may lupok ko na ko nabatian. Oh. Sa likod ko. Do mga 10 meters lang man guro sa akon, kaya medyo layo-layo naman ako. Nagkuyampa, duman ko dalagan medyo tambok, kaya tiga man salbaro, makagalingon mo kaya bala ron tanaray among. Oo. So may gintiro. May gintiro. At least tiwa na ko to ng panglantaw kung ano to siyempre malantaw pati mga mega piruwa ito. Okay. So naglagan ko pa muli sa balay. And then, sa tagadalagan ako, nabatsagan ko ang balag, so dira lang gid sa akon nga arm sa left, pag sa right. Kasi balang kang gunman or sino to nagpalupok going towards sa sitting area, nga to positive lang away. So dira lang dita Reg galagti ang bala sa sa krasada. Gintagringan ikaw bala? Oo, base balang supposed to be ang susino man tunog palupok kato ang nag-trigger sa iyat amo tani itong iguon niya pati basi naglapaw or tawag sini nagbandaw kung ano basta ang bala titara dyan lang sa kilid kumong wala to umong pila ka lupok? Pila to man to 3 or 4. Oh. So anong ginibok mo? Pero mas tasig pa ang dalagan ko. Mas tasig pa ang dalagan ko, Tita Reg. So bang tabo, grabe ang dalagan ko. So, even though may mga bala na skilid ko, dalagan niya po nakawag nagliko sa skinita pasulod. Kaya syempre ang mga tao pinarantaran. And then may area na da sa mo, Tita Reg, na daw bungyod. Nakita nila ako, sila nga pagkaaga, sila nga tutusubang ikaw tuga dalagan nga naka-yellow bayo ay. Siling ko nga, kung nakita ka namon, grabe dalagan, muga tagri ang karsada, kang bala, kay grabe ang dalagan mo. Kaya pinakita nila from afar bala. So, during that time, Tita Reg, nagadto ko sa balay ni Changi, ni tita, dyan sa Amon. Siling ko, pwede ko talak kasulod ta, kay may tiruway nilito hindi ako kahagi sa sa main door namon, kay sa main gate namon, kay ang main gate namon is lapit lang din sa sa may national highway, baliwa kami back gate that time. So hindi kita ko puli sa balay kundi ko magagi sa may highway. So ang ginidiya ko nga dito gid ako makadto sa may Changi sa South Esquinita sa amon. Pagkaaga ano galing balita? And then, may nalipat ako Tita Reg kay ang lang gid sa akong nga mind nga may nagtiruway that time. May naigoan. Pura lang gito ko pa short, Tita Reg, kay basta. Ulang to. Basta grabe, ang dalagang ko, Tita Reg. Ang importante, salbar kaya, no? Wala ko na i-blood, Tita Reg. Yes. Hindi pa nagtapos, dira. Ano naman niyang biyahe pa norte? Biyaheng langit? Anong buot silingon sila? Yes, Tita. So, ang biyahe pa norte, biyahe pa langit, ni experience ko Tita Reg, together with my siblings, mga utod ko. December 2014, balin na aksidente, blang tiya ko, kay sa istansya, ang area nila to before ka magsaka sa main gate, no pasaka bala na sa kalumpang dira sa istansya. So siya na hit and run siya sang motor, ang tagiya Siman. Si tita, do isa lang to siya hagang upod yung schoolboy naman nga do man. Nagbulit-bulit kiti ang area bala do paubos. Okay. Na gid no natamaan gid si tita. So nami man ang responder da sa istansya kay si tita, member na siya sang midwife section dira sa istansya before. Pero retired na siya, Tita Reg, ang na-aksidente. So gin-rush siya sa may hospital sa Mambog sa dinada. And then ang natabo, nagaugtas ang driver sang ambulansya kay ang nagasulunod mga healthy nga mga upod man ni tita luyag mag-upod sa iya. Yes, kay ang pagpalangga nila kay tita aragid. Yes, so pagka next day nag-decide kami ng sa istansya. So ang akong cousin sina naggali sa St. Paul's, nagpuli siya di sa Tigbawan. Isugad siya kami kang crosswind. Grabe pang indi ko kay tita namon
kung makita hindi lang ta kung magsunod, hindi lang kami magsunod. Ako nga sila niya, sunod lang kamo kay para may upod ng paisa mo, bala nga magbiyahe. Bisan nga balabag sa akong buot, nagsunod gid ako. Pati ang mahutod ko nang sunod man. So, sa 5 sa amon, 4 gamit kita Reg nakasunod that time. And then before ako naggalin sa balay, 3 gid ako nga nagpanguro sa tubang kaaltaran siling ko. So do hindi mo nami ang imo nga na pamatya sa pag-travel? Yes, do ka bugat but do hindi man ako gutom, do hindi man tulan matsyag ko. Pero do ka bugat man blakang nga kung nagkakaroon sa matsyag ko. So nagapit po to sa altar nga diin ko, Lord, ikaw lang bala sa amon kung ano man amon nga ano man din ang resulta sini, ikaw lang bala kay gabi kami kita rin nag-travel mo. Nag-abot kami to sa istansya do almost 9 p.m. na. So bali hindi siya gabi ginatabo. And then? And then sa may going sa sa Balasan area may hospital na da. Do kataway man garing ang amon nga crosswind nasalakyan ng nasakyan namon. Yung naglapaw lang is ang right na nga ruida sa may area bala sang dalan nga wala natapos. At that time gina-improve yun ang dalan dira sa amok silang area mo. So nagkadto sa ang ang part bala sang salakyan. So nakibot guro ang pakaisa ko nga tuyo in lubag ya pa left side. So nagkadto ang salakyan sa left side. Tapos? And then nagpundo gulpi to sa may tinumpukan sang mga lupa kay may road widening. Pag nakita o nga may mga gagaway nga mga kuryente balati Reg nga mga wirings. Pagpundo namon nagbaisay pa sila nga magpakaisa kay upod man na ang utod sang pakaisa ko. Siling ko manang hindi anay magpanaw ang sarakyan. Panawag na kita hag magpahunay-hunay. And then nakita na mo na mga tao sa may area blati Reg kami mga store nga may mga pagkaon inabaligya nagkadto sila sa amo kag namangkot kung taga-diin kami nagpundi kami mga adto. So pag impact ko sa left side Reg nakibot kami kinakupaan ang libayon ko kay during bati Reg ang panakayon patay ko na balikid ang libayon ko sa likod yung ko abihalin diya sa tubang abi kadto sa kilid abihalin to do mo na bulado hindi ko mapakali kamo na ako nga so mayo man to Reg kay wala man kami na and then wala ba Reg may salakyan or series na going sa going or pakadto sa Iloilo or pakadto sa istansya kay kun may ara do not need kami Reg kay ang impact balakag ang katasigon sang mga salakyan dira. So again, ginanghila naman kamo kag wala sang may na harm sa inyo. Way na buklan, way na balian, way na dugaan. Do kompleto pa man namon mga lawas. Kag nadayon man ang pagkadto nyo to pagbisita nyo sa inyo nga tiya. Oo. Okay. Pero may isa ka pagig ka-experience ining naabtan ikaw sang pugada. Kaya nag-eskwela ka gali dito sa Guimaras. Sige, we'll talk about that sa ating nga pagpanumbalik. Please stay put. Dra ka lang, balikan ko ikaw. 43 minutos, makalipas ang alas 2 sa hapon. Mga kabombo, nagpamatika mo. Sa ating nga pag-interview diri, sa ating nga winner si Toto Subang sang Iloilo. You're with Tita Regine. This is KLP. Magabalik kita. Pagkatapos ng kids, sa pila kami importante ng mga apahibala ko. Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15 agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig tanan nga 16 ka mga kabanawhanan sang probinsya ang nagabuligay agud nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang naga-toothbrush kag nagapang-shave.
hindi pagpabahian ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang Balik kita insigida diri sa aton nga ginaistorya si Toto Subang sang Iloilo. This is KLP. 46 minutos na makalipas ang 2:00 sa hapon. Toto Subang? Hi, Tita Reds. Yes. So bale, dito kagali nag-take sang imong master out dito sa Guimaras? Yes, Tita Reds, bale, that time do Was it during this time also nga natabo atong mga paglugdang sang pila ka mga vessels, or this is a different time? Do bale after na to sang paglugdang Tita Reds ang mga vessels kato bale 2021 ni Tita Reds mo. Sige, istoryahi kami palihog. Oo. So bale ang ako nga masters nga degree Tita Reds, nag-start ako sa West 2014. Galing dun abtan bala ko Tita Reds kang natawag nga more than 5 years na ako, so hindi na ako pwede ka proceed pa arong padayon sa akon nga na master's degree. So I decided Tita Reg nga silo na lang sa ibang nga university para ma-fulfill ko man ang dream ko bala. Matapos man sa masters. So during that time, tanan nga mga requirements na na comply ko na. So one day I decided nga makadto sa may GS sa may isa ka university subong sa Guimaras. So pagkadto Tita Reg, okay man Tita Reg ang ang biyahe, ang panahon. Yes, okay pa man. Kaya pagbalik ko ron, syempre Tita Reg, to happy ka man Tita Reg na bit mo diploma mo, transcript mo, and other credentials na needed for promotion and all. So mission accomplished ka na kumbaga. Mapuli ka na. Yes, mo lang ito na ang last ko tani nga kadto. Nagdo happy man ako nga do na fulfill ko man ang ko nga na comply ko ng tanan, and then ang ako na credentials ara na. So nagpuli ako mga 1:30 yata yon. Tapos pagkadto ko sa may port, syempre taga-baybay ako Tita Reg mong so mamanaan ko man kung bala ang sitwasyon sa dagat kay napanilag ka man nilang paggamay mo. Silinggo sa tao kung kunong okay pa niyang panahon do ka glongguom to sa runhan ko na sakay lang sir wa ko man na okay man na. So nalaylo ako nagkadto ko to dayon sa area nga kung sa diin diya kami gapila kag eventually nakasakay ako. Is this the time, excuse me ha, Toto Subang, is this the time nga ang mga vessels amo pa na mga pump boats pa, wala pa na islansang fiber? Fiber na to fiber na, okay. Sige. Yes, fiber na. So pagsakay ko sa fiber, nag-video ko ganito Tita Reg kay do ginabutang ko na TikTok account ko ba lang So taway pa man. And then after almost 15 minutes na na kami sa port, nakahalin, gulpi lang naghangin tapos nagulan. And then syempre ang tendency kang balod, nag-drag call man kapanilag ka man. So amo to nakita ko kung do hindi maayo anong sitwasyon ka naman. So hipos lang ako Tita Reg. And then samtang nagadugay, drag call ang kitang balod kag hangin kag uran. So ang balko
ano diya kung Lord amo diyang last ko kadto sa buol ka nga akong diploma kag transcript. Tapos amo pagid diyang matabo kung ko yudi ginatestingan na kita ko kung di na akong gidang asta pag sarig kung ko kana gaw mo ra balik dito Reg. Nga mo na kasulod sa So isip mo. so ginubra ko ang ako nga transcript ang credentials inbutang ko sa envelope ka to nga long, and then ginbutang ko pagid sa bag ko kay kung ano mabasa man dya at least bala nga masalbar ko man kung ano. So ginabalikdan ko ang mga bahi nga sa amo man nga university nagsaka nga guys school pero taga miag-aw sanda duga ano sanda tita Reg duga ano sanda do uneasy na sila kay syempre Dagko gid ang balod. Ang hangin gid tita Reg ang that time ang problema kay medyo babasko pati ang ulan ang balod na do almost dragto manggawa pero ang hangin gid tita Reg ang nagapaano sa amon ga waswas that time ug ang ulan. So anong effect So, sa inyo nga ginasakyan nga vessel? Galinggi-linggi ka mo? Duga linggi-linggi, duga takilid-takilid. Tayambal ko kung ko din ni dapit ang ginapungkuan ko basi kun mabugat bala sa ginapungkuan kong area kay basi kun makulog siya kay di kun bugat masaylo ko sa piyake. That time siling ko doon wala tsansa na tapos ang mga gamit bali tita Reg kang mga gasakay duga hulag na pakadto pa kare. Na? Oo. Siling ko bralain ako so ang kaptan ko ang ako nga sing tita Reg kami naka-engrave bala nga nga Our Father na ang nga siling ko nagpangadi ako oh Lord salbaraman kami siyempre may pamilya pa kami may mga handom pa kami sa kabuhi paano na lang kung matabo nga kami ma-disgrasya karon naman niyang matabo sa fiber kasi kung naman ni matabo sa amon so grabe ang akong pangadi. Ang crew kumusta ang mga reactions nila? Kalma lang sila? Bali ang crew tita Reg galigmat man I know nga makilatis ko sanda nga pangulang nga galigmat gid sila kay kasi kung wa ta magana pangayo so but then gaano gid sila diyan gid sanda mag-assist ka namon may mga panghagtag na nga mga life vests wala man. Wala pa man tita Reg na so amo to. So sige lang ko pangadi nga salbaron kami. Tapos basta balik-balik sa may tita Reg nga grabe gid Lord sa tanan-tanan nga abudlay ko sa masteral ko. Ginatestingan naman gyapon ako sa amo na ni nga time nga matapos ako may tsong ng tanan-tanan. Grabe gid na kun di ginatakos mo gid ako kun di na gid ako asta. So amo gid tong balik-balik sa paminsaron wala kung kuno na lang ni kun matabo nga ano lang ni wala na lang pulos masteral ko kag effort ko tanan-tanan kung ko ikaw lang ra bala Lord namo na siling ko sa ako galing og tita Reg. And then anong natabo? And then after 5 minutes and doon nagtaho-taho naman ang ang tempo ang nadula ng ulan. Ang hangin. Pero during that time, tita Reg, struggle ang fiber. Nadumduman ko ba lang scripture sa Bible nga si God, si Jesus, ang disciples, nangisda sa baybay. And then, here comes nga may big wave, may dupugada, guro that time. And then, nagpukaw siya sa mga disciples niya. Nagsiling siya sa iya nga, Lord ka, nagdragdag ko ang yes. Siling ni Jesus, siling niya, hindi lang ka madlo kay Diya ako, madlok pa ka mo, daw mo na balaw. So, mo lang to, tita Reg. And then, real talk, tita Reg, sang gasakay ako, huwag ka pumuyayaw man ako, tita Reg. Ay, hindi gali pumuyayaw. Grabe ang pangamuyo ko, tita Reg, nga masalbar kami. Pero paabot, tita Reg, sa port, dira sa may City Mall, grabe naman ang pamuyayaw ko. Insaman. Kung nung pa naman itong sasakyan nga, doon na ko ba lang doon na inis ka ba tita Reg kay sa experience mo tita Reg doon mo lang na dado ako nang sakay sa amo ka dyan, dapat ito ko sa piyak, dapat ito doon mo na ba lang idea tita Reg and then balikid ko ang mga upod ko man nga taga Miagaw man, nga gamastiral man ay kumud-kumud man sila tita Reg. Siguro after effect na, no? After nga nakalampuwas, nakamutos ang
Grabe na Gani. kulba ninyo nga nagapreparar na kamo. Tapos, hala, di ba Ako, na dapat Tita Red, maging saka ba- thankful ka? To sa okay man din siya, thankful man ako kay God kay tisyo bigin na kami gin salba naman kami na amo na bala kasadya lang that time kung grabe gid kung taga-baybay ako payula ko kaagi sang amo sini nga experience sa lahod Tita Red kay Ay, tisyo tuon. na kang gamay kami kasunod-sunod man ako sa pambot kasunod-sunod man ako nga do lagaw-lagaw lang na bala tapos here comes nga pagyan kasang pugada sa laod. So, hindi kita nagali joke-joke lang pugada, Tita Reds. Ay, tuod ka. Pero hindi kita nakadelikado. Oo. Ano, Lalo how na- daw matumba ang vessel? Daw malunod Dumakulob eh. Ah, dumakulob? Dumakulob. Kaya ang hangin, Tita Reds, do amihan mong mini ko na puli ka alin sa gimaras, do digya dapit sa right side mong hangin. Na Wala gin patay ang makina? So- Gin sige-sige lang? sige-sige lang nila, Tita Reds. So, okay man dayon. Kasi doon ang ginbatsyag na mga kulba ag ano eh. Kaya nakalampuwas na ka muna as in Yes. sigh of relief. Okay. Gani, Tita Reds. Gani. Actually, subong kadasig-dasig naman lang sa travel, di ba? Gimaras to Iloilo. Ang joke gani dira, Okay kung paisa mas dugay pang hulat mo sang sa i-travel mo, daw Sa- na. yes. No, di ba la? Pero, yes, Tita Reg, pero Tita Reg, subong ko ng makato ko sa Gimaras, wala na ko kaya sakay sa, sa fiber. Ganun sa I mo. prefer na lang sa, sa dagko, yung blang, sa co-op la, Tita Reg. Oo, mas bigger. Oo. Yeah, Na- vessel ang imo ginasakyan. Yes. Oo. Oo. Di overall, so tanan nga ini nga pilagid ka mga episodes na ding imo nga gin-share diri sa aton. Tanan na lang pawasan mo. As in do ginasunlog-sunlog ikaw ni kamatayo, no? So how do you feel about Gani. this? Ang feeling ko, Tita Reg, every time nga masurpass ko kag mga salbar ko, balang makasalbar ako sa mga moto, sa mga near-death experiences ko, do bless lang gyapon ako, Tita Reg. And then, may question sa mind ko nga, naging salbar ako, ano pa ang balang mission ko, or gusto pa ni Lord nga mariporma pa ako sa bakasan ko subong, sa mga ginawi ko subong. Daw mo na ba, Tita Reg? Daw mo na. So it has made you reflect, no? And review Yes, Tita also what you have been having as a life kag ano ang imo nga nangin reflection, ano ang imo nga like kumbaga nangin conviction, ano ang imo nga mga plano to do about this nga feeling mo ginatagaan kapag idya tsansa, no, to live a life, to live a good life, to live a diretso nga kabuhi. So aside from knowing, Tita Reg, nga we are all sinners, man, Tita Reg, no? Si God dyan kigyapon nga gataw sa aton second chance to reform or perhaps to iniaton bala ma-devalue ang life nga tawa naton kang importance ang life naton and then to know our purpose in our life at the same time nga makabulig ka man sa ibang nga tao, Tita Reg, eh. Okay. Kaya you must know your purpose, get On and then this you should note, help other people, man. yeah, on this note, anong luyag mo man nga i-share based sa imo nga ma-experiences kanya? Anong luyag mo ibilin sa ating nga matagpalamati? So ang billing ko lang sa mga listeners, sa mga KLP lovers, ang kapamati ged. So ano lang, kung may mga if we have problems in life, until may problem maganig hapon ako, but ang ginaubra ko, Tita Red, siya gasarig lang gid kay God, and kung ano man ang mga struggles, personal struggles, kung ano man nga challenges, sarig lang gid kay God, kay kamaan man ta na kung di na kita ibutang kag kung paano naman nato na idalon kag i-protect kita sa mga kalalataan kag mga challenges sa life. And always be thankful, no? Every time nga nabladog itagaan ka another chance, gin-spare ikaw Yes. sa mga looming nga mga disgrasya or hinabalang nga daw in just a snap of a finger, no? Gin-save ikaw, as in gin-kuha ikaw sa amo nga sitwasyon because you know nga you are being protected. So Yes, treasure ang Tita Red, ina nga grateful gid ako. mga experiences mo and make them as your guide in making your life, no, closer sa aton nga Ginoo and ang imo nga pagpabakod pagid sa imo nga faith sa aton nga Ginoo.
Congratulations kid sa imo. Toto Subang, nagahula diri. Thank you, Tita Reg. Imo nga 1,000 pesos nga cash. Pwede mo ini siya nga makatuan on Monday. Just bring an ID. Alright? Sige, Tita Reg. Pwede ka-greet, Tita Reg. Gamay lang, gid. Sige. Go ahead. So, Names lang names lang. Sige, ang mga faculty dira sa Kinadman Elementary School, sa Barok National High School, especially ang mga learners, sa amon nga principal kay Ma'am Sofia Hinive, and then sa amon nga former principal Doc Elma Santasera, sa mga neighbors namon Tita Reg sa Crossing Sambag Barok ang kapamati gid, and most especially sa Kabalonga and Tahan Langit families. Thank you, Tita Reg. You're welcome. Congratulations again, taga Barok gali timo ha. Regards sa tanan nga mga taga Barok. Iping na sang bagingin. Sige. Dumo Tita Reg, Barok, Tabayan kag Bagingin. Ay, okay, sige. Thank you very much and God bless you. Good luck sa tanan nga mga undertaking. Salamat gid. Toto Subang sang Iloilo. And bringing our time. You're welcome. Bringing our time to exactly 3 o'clock. And as promised, mag-announce kita sa aton nga winner para sa siningang simana. But syempre, bago ina, ang aton gid nga pagpasalamat sa tanan naton nga mga letter senders nga naga-effort nga sit down, magsulat sa ilang mga istorya and pour out, no? Ang iban daw mga masakit, no? Nagapugok ang dughan siguro, but because luyag nila nga ipagawa ini gina-share diri sa aton sa kahapon lamang program. So salamat gid sa inyo kag padayon na lang ang inyo nga pag-share diri sa kahapon lamang program. Isulat lang and then i-email ninyo sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat kag ipadala care of sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And for this week, to win 1,000 pesos in cash and also mangin bisita naton through video call, mag-interview kita sa iya next Saturday. Agosto na kita sa ina nga tiyempo. Next week is already August. Welcome ta nagyapon ni embrace ta nagyapon na ginahambal nila nga bulan sa tigiriwi. Let's stay positive. Congratulations sa imo, ikaw ang ating winner para sa siningang simana, and I'll see you through video call. Sorrow's Mother sang La Paz. Again, congratulations, our winner for this week, si Sorrow's Mother sang La Paz. And with that, again, nagpasalamat din ako sa inyo for being with us from Monday to Saturday sa siningang programa. So balikay kita, Lunes na naman. Enjoy your weekend and spend it with your loved ones, especially sa inyong pamilya. Sa gihapon ninyo lagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you on Monday. Salamat sa liwat. Good afternoon and God bless.